na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time in punto las 5 ang takna sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mayang hapon syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bago mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Kag subong adlaw Martes, petsa 2 sa bulan sa Nobyembre 2021, subong adlaw All Souls Day, 53 dias na lamang nabilin antes sa adlaw sang Paskwa. Sa aton sining mga headlines, mga kabombo, mga drivers sang Alangilan, Granada, Burgos Jeepney Terminal sa Libertad Public Market, pabor sa pagpalos sang plastic barriers kag pagpasaka sang capacity sang pasahero sa 70%. Mando sang DOTR nga paluson ng plastic barriers kay pasaka ng capacity sang pasahero, hindi dako ang mga inepekto sa mga taxi drivers. Samtang magnitude 4.1 nga linog na batyagan sa pila ka bayan sa Bacolod City kag Negros Occidental, sentro sa linog, iyan sa syudad sa Sipalay. Bangkay sang isa ka lalaki nga wala sang panapton kan gautaw-utaw sa tubig nasapuan sa sulod sang isa ka compound sa Florenceville, Barangay Pahanukoy. Lalaki naman sa Kawayan naghiko gamit ang chicken nylon cord sa banyo sa iya sininga boarding house. Maukod nga tagpalamati sang Bombo Radyo tuman ang pagpasalamat matapos nalawagan bilang tagdaog sang 1-2 Panalo Part 20 promo. Kagamoy ito mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga balita, pabor ang mga drivers ng pampubliko nga jeep sa Alangilan, Granada, Burgos Jeepney Terminal sa Libertad Public Market sa ginanunsar sa Department of Transportation o DOTR nga paluson na sumugod sa Nobyembre 4 ang plastic barriers kag pasakaan ang passenger capacity sa 70%. Sunod sa kay Ramon Susana, ang driver sa jeep nga may rota nga Burgos, Granada, malipayan ini bangod mahimo nga maumpawan na ang mga ini sa tion nga paluson ang plastic barrier kag mapasakaan ang porsyento sang masakay nga pasero. Pahayag sini nga hindi na nila magwantahan pa ang tuman nga pagtaas ang presyo sang krudo kon magapabilin nga marubo ang ila sini capacity sang mapasakay. Sunod sa kay Susana, 18 pesos ang sukot sa mga ini padulong sa Barangay Granada kung sa din sarang sila nga maka-income sa matino na nga 200 pesos tugtog 200 pesos. Ini naman ang kung 200 pesos tugtog 250 pesos kay ini na lamang ang mabilin sunod sa driver bangod nga pagabuhinan pa ang iya sini income sa pletes sang arkila sa jeep nga 350 pesos kag ang krudo. Si Susana ang makabiyahe na lamang sa 3 tugtog 4 ka biyahe sa kada adlaw. Pag sini nga kon paluson ang plastic barrier kag mapanugutan ng 70% sang passenger capacity gikan sa tag-anom-anom sa kada bahin kay isa sa tubang o kontrase, mahimo naman nga magsaka ini sa 15 ka pasahero. Sadto 14 pesos ang sukot padulong sa Barangay Granada, apang gipasaka ini bangod sa pagnubo sang pasahero sa 18 pesos kag may tarifa man ang mainigikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB. May arang kisa mayo lang 250, 200. Mo lang gilang na ang mas mayo na lang nga way kagid ba sang kuan, kang gamay lang at plus miyara. Ngar kila ko sini 350 ang adlaw. Kruduhan ko pa, kamahal pa sang krudo. Tay mo lang maginansya mo isa 200, o daw 250. Enjoy ka na natin, bay ka naman may mo kay tungod sa pasahero tanga sa dugi kalaka. Kun ni papalos ng barrier kag mag 70% daw okay na daw molumpawan na guro gawa ang amon pang biyahe-biyahe. Ang dugang nga pagpanaysayo ni Ramon Susana, driver sa jeep, samtang pabor naman sa kay Nestor Ferrarin, ang driver sa Burgos, Granada nga jeep, ang pagpalos ng plastic barrier agud nga magtawhay ang ila sini nga pagbiyahe. Pag sini nga makagana ini sang 1,000 pesos sa isa ka adlaw nga pagbiyahe kung saan nagabayad ini sang arkila sa jeep nga 300 pesos kang nagadangat sa 400 pesos ang ginagasto sa krudo. Nagalaw man ini nga makabulig-bulig ang pagsaka sang kapasidad sang pasero nga mapasakay bangod may 3 pa ini kakabataan kung saan duha ang naga-eskwela.
Sang wala pa pandemya, sang normal pa daw okay tiya kiti damo tiyang load tiya sitting gid mo subong kontrolado yang pasahero. Wala ko kakuan sina kun temporary lang yung pagkabalik sang normal mula nang bike pa mabalaan gid kun balik sa 14 o kun magsige na ni sa subong 18. Di kun hindi man magbalik sa normal ang pasahero, mas lalo kami perdi pagid eh. Ang panuano naman ni Nestor Ferraran, driver sa jeep, ginapagkamaayo naman sa isa ka pasero kung mapalos na ang driver agud nga o kung ang barrier mapalos na ang barrier agud nga magtawhay na ang ila sini nga biyahe. Sunod sa kay Jonathan, gipatuman ang pagbutang sang plastic barrier agud nga malikawan ang paglaton sang COVID-19. Apaw sa karon nagdubo naman ang kaso sa syudad kag madamo na sa nabakunahan gani pabor ini nga hukso na ang pagpatuman. Apisa sini dapat gid gyapon nga mapatuman ang social distancing. Ano, okay naman ko para matauhay naman ang pagbiyahe. Pabor ka tayo nga kuan ini baryo. Para sa akon, pabor ko ya. Siyempre, tungod sa aton nga pamalatian nga nagakuan sa aton, natural mabutangan nila barya. Pero sibong kayo daw okay naman ang tanan na vaccinated naman. Pwede naman makuha guro. Para nga driver, makaluwag-luwag man kayo tayo. Ang panuano naman ni Certain Jonathan, isa ka pasahero sa jeep. Ginpahayag sang presidente sa Taxi Operators of Negros Occidental o Contorno nga hindi dako ang mga inepekto sa taxi drivers ang pahayag sa Department of Transportation o DOTR nga palaso ng plastic barriers kag pasaka ng passenger capacity sa 70%. Suno kay Mario Eusebio, halos wala sang diferensya ang pagpatuman bangod tag-isa balang man ang ginapasakay o kung ginasakay sa mga ini nga pasahero, hindi kaangay sa jeepney drivers nga naggamay ang kapasidad. Apang pahayag sini nga disbentaha man sa ilang plastic barriers bungod sa aircon ng mga ini kag hindi makagwa ang hangin. Dugang man ni Eusebio nga nagnubo man ang porsyento sang ilang nga pasahero nga makita kung paano o kung nga makita sa kung paano nga nagapila ang tuman kadamo nga mga taxi sa malls bungod sa ilisipon lang ang pasahero. Sunod dire katunga na lang ang ilang nga pasahero kung ipanggid sa wala pa sang COVID-19 pandemic. Sa karon nagapadayon pa ang pag-recover sang sektor. Ginakasubo man ni Eusebio nga madamo sa mga drivers ng taxi ang naguntat na sa pagbiyahe. Patag sang presidente sang tono ang ilang nga ma-income sa karon ang nagkakaigo na lang sa ilang nga pang-adlaw-adlaw kag kun kaisa ginakulang pa. Madamo naman sang nabakunahan nga taxi operators kag drivers. Nagalaom na si Eusebio nga magabalik na sa normal ang sitwasyon kay makabangon ng taxi industry agud nga mabuhi man ang mga taxi drivers kag taxi operators. Sa taxi, hindi gid man siya amo na ka-diferensya kay since ang capacity sang taxi wala man nagmatter sa plastic barriers. Like sa mga jeep nga ang ilang capacity nagaganugid gamay diwa tungod sa mga plastic barriers. Ang kabayan sa pagpahayag ni Mario Eusebio, presidente sa Taxi Operators of Negros Occidental. Samtala batyagan nga pagtayog sa sulod sang pila ka segundos, las 11:58 ang takna kaina sang aga. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PHIVOLCS, ang sentro sa linog yara sa syudad San Sipalay, Negros Occidental. Nabatyagan man sa pila ka parte sa probinsya ang pagtayog, alkip na sa syudad sang Bacolod. Base sa inisyal informasyon gikan sa PHIVOLCS, nagdangat sa intensity 5 ang linog sa syudad sang Sipalay, intensity 3 sa syudad sang Bago, kag kalkip na ang syudad sang Iloilo, kag intensity 2 sa syudad sang La Carlota. Nagdagat naman sa 4.1 ang magnitude sang pag-uyog kag tectonic in origin kag may kadalumon nga 24 kilometros. Isa ka bangkay sang lalaki ang nasapuan sa sulod sang compound sang safe house sang Lopez family sa Purok Mahigugmaon, Florenceville, Barangay Pahanukoy, Bacolod City nga wala na sang panapton kay nagautaw-utaw sa tubig. Naibaluan nga may bahin ang compound nga naangot na sa baybayon. Santo sa mga residente sa Purok Masinadyahon nga katupad sang safe house, ang lalaki ang nahibaluan niya kahapon pa sang ulhi nga nakita sa kalapit nga baybayon nga nagapaligo nga hublas. Ginalantaw man nga may diferensya ini sa paminsaron matapos nga sang magbutwa ini samtang nagapaligo. May napamangkutan pa ini kung nakadangat na siya sang langoy sa Iloilo. Apang kaina sang aga nasapuan na lang nga wala na ini sang kabuhi sa pribado nga propiedad. Ginalantaw nga may nga natural cause ang kamatayan sang biktima kag ini ang nalumos. Tubtob sa karon wala pa natumod ang identity sang bangkay bangod wala man sang may nakakilala sa iya sa lugar. Ini ang may kulong nga buhok, ginabanta 5'5" ang katason kag gyara na sa 30s ang 30s ang edad. Samtang patay ang duha ka lalaki nga sakay sa motorsiklo matapos nga makabunggo
sa sugata nga Mitsubishi L300 nga salakyan sa Sitio Malas-Balas, Barangay Urong sa syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental, 6:30 kagabi. Ang driver sa Mitsubishi L300 ang gikilala kay RG Cordero, 42 anyos, may asawa kag residente sa J Street, City Heights Subdivision, Barangay Taculing, Bacolod City. Samtang adwa naman kabiktima nga sakay sa Skygo 125MC nga motorsiklo ang gikilala naman nga abusanday Marlo De Lobio, 25 anyos ang driver, kag Jake Calais, 23 anyos ay sini nga backrider lunsay mga residente sa Sitio Bujong sa may Barangay Urong, syudad sang Kabangkalan. Santo naman sa inisyal investigasyon ang salakyan ang nagabiyahe gikan sa sur padulong sa norte nga direksyon, samtang motorsiklo ang nagabiyahe sa norte padulong sa sur. Nimuruhan nga pagdanga sa Sitio Malas-Balas, nag-overtake ang motorsiklo sa wala na tumod o kung sa wala nga tumod nga salakyan, apang ini ang naglapaw sa pihak ng lane kung sa diin sugata naman sini ang Mitsubishi L300. Bangod sa impact, naglabog naman pareho ang driver kag back rider sa motorsiklo kung sa diin ang duha ang nakaangkon sa body injuries. Gindala pa ang duha ka biktima sa Lorenzo de Zaico District Hospital sa nasambit nga syudad, apang maini ang gideklara na nga patay sang attending physician. Patay ang isa ka lalaki matapos nga maghikog gamit ang chicken nylon cord sa sulod sang banyo sa boarding house ini sa barangay Gihulngan, Ginhungan, Kawayan, Negros Occidental. Sa investigasyon sa mga kapulisan, antes naghikog ang biktima, may nagluntad nga pag binaisay sa tunga sang nobya sini, kaya nagpahayag nga luyag na lang sini nga mapatay. Matapos ang pagbinaisay sa mga ini, naglakat ang biktima, kaya nasapwa na lamang ini nga wala na sang kabuhi. Samtang sa ibang pinato nagapangunang nga balita, nagapaayo na ang biktima matapos nga ginlampusan sang botelya kaginbuno sang gunting sa second floor sa Victoria City Commercial Complex syudad sa Victorias, Negros Occidental. Ngikilalang suspetsado kay Jonas Biso, 25 anyos, single, ka-residente sa Villa Victorias sa Barangay 13, Victoria City. Kag biktima ang gikilala kay Mark Rabino, 20 anyos, single, ka-residente sang Terraville Subdivision, Barangay 12, Victoria City. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, ang hepe sa Victoria City Police Station, impagsiring nga si Okon ang nakaagi naman ginpulihan sa grupo ni Rabino sa wala may bunuan nga rason kung sa diing ginalinan sang pagtanom sang dumot ning si Biso. Gani sa nakitaan sa suspect ang biktima sa second floor sa may Victoria City Commercial Complex, ginpamangkot niya kung ano ang ngalan kag sa nagtuad sa ngalan naglakat ang suspetsado. Pagbalik ni Biso, may dala na sang botelya sang beer agin lampo sa biktima kag ginbuno pa niya sang gunting nga nakataklos sa hawak sini. Nakaangkon sa pila sa bahin sa butkon kag liog ining sinabino, ang gilo naman ang gindala sa balay bulungan o sa diin nagapaayo sa karon. Nagpalagi naman ang suspetsado sa wala may bunuan nga direksyon kag na-recover sa crime scene ang gunting nga nagalaba sang 8 ka pulgaras. Okay naman daw ito. Kaso ito yata ay parang binugbog yata ng mga grupo ng biktima. Na binugbog nila itong ating suspect. Siguro nagtanim ng sama ng loob. That is why nung nakakita ng siyempre, nakakita ng opportunity, gibalusin niya itong ating biktima. Yes, previously daw. Away lang ng mga kabataan . Ang kamay sa pagpag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, hepe sa Victoria City Police Station. Arestado ang 3 ka mga persona matapos nga ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga grave threats sa sitio Buraguac, Barangay Manghanoy, La Castellana, Negros Occidental. Ang mga nadako pagkinkilala kanday Bienvenido Ison Jr., 68 anyos, may asawa; Gerald Ison, 30 anyos, may asawa; kag Ronnie Ison, 32 anyos, single, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Honorable Joseph Gideoni Valencia, presiding judge sa Municipal Trial Courts Branch 6 sa La Castellana, nga napetsa na Oktubre 18, 2021. Ang kaso nga pagpamahog ang ginrekomendahan sang piyansa nga 36,000 pesos sa kada persona. Ang mga suspetsado ang yara nasa kustodiya sang La Castellana Municipal Police Station para sa nagkakaigo nga disposisyon. Samtang ginapasalamatan sa maukod nga tagpalamati sang Bombo Radyo matapos sa ini ang malawagan bilang tagdaog sa 1, 2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radyo kag Star FM
Si Romel Pacto sa Barangay Talok, Bago City ang nagdaog pinaagi sa ginhulog sini nga sakop sang Alfonso Brandy. Si Pacto ang nagaopera sang vulcanizing shop kag kun kaisa naga-deliver man sang bugas. Malipay nini nga ginbato ng 500 pesos sa cash kag balor nga 650 pesos nga gift pack. Nagpangagda naman ini sa iban nga maghulog man sa entry agon nga makadaog kaangay sa iya apang panumdom naman sini nga kontrolon lamang ang pag-inom kun kaangay nga sponsor product sa iya nga iga hulog. Sunod sa kay Pacto ang cash nga nabaton ang makabulig na agon nga makapian-pian ini agon nga may ibakal sila sa bugas kag sudan nga madala sini sa duha ka mga kabataan. Adugang pa sini nga magabakal man ini sa dugang nga gamit para sa iya vulcanizing shop agon nga mapasanyog pa ang serbisyo. Ay dagdag ko sa mga gamit sa akong yung vulcanizing para magatinad man. Ibakal ko man sa mga sudan kaya giyatag sa mga bata ko kag sa pagkaon sa balaya. Pero may ko gaynaw sang Alfonso. Kaya ni kamo nga nagapamate inaw man kamo ka mag-intra sa intre dire para magdaog man kamo pareha sa akon. Ang kabahin sa pang-award sa kay Romel Pacto Daily Winner. Samtang nagdaugman sa promo ang 65 anyos sa si Edna Lumagsaw sa Zone 4A Talisay City. Emosyonal sa nga ginbaton ang 500 pesos sa cash kag balor nga 650 pesos na gift pack. Pagagamiton sini ang cash sa pagbakal sa maintenance para sa ginabatyag sini nga high blood. Sunod sa kay Lumagsaw masami ini nga nagapasakop sa mga promo sang Bombo Radyo. Apang karon lang ini nangin mapalaron kag nakadaog for the very first time. Nagpangagda man ini sa iban nga pasakop man sa promo agod nga makadaog kaangay Kay Nay, kapabaksina Ken sa ato na katapusan nga balita, dako ang pagpasalamat sang duha ka maukod nga tagpalamati sang Bombo Radyo matapos nga nabayluhan ang radyo nga nabato nila gikan sa iban nga AM station nga nakalansang sa isa lang ka istasyon. Suna kay Lydia Abantaw, 68 anyos ang Purok Rosal, Barangay Singkang, Bacolod City nga nakabato ini sang radyo gikan sa RMN apang hindi ini makapamati sa luyag pamatian nga istasyon bangod naka-fix ang dial sa nasambit nga radio station. Magluwasag pabaylo sang radyo. Dako man ang pagpasalamat ni Abantaw nga gintagaan pa ini sang 1,000 pesos nga cash nga pangplete. Malipay nini nga libre na sini nga mapamatian ang luyag nga mabatian bangod wala nakalansang sa isa lang ka istasyon ang panibag-o nga radyo nga nabaton. Samtang napabayluhan man sang 25 anyos nga lalaki gikan sa Hacienda Katumbal, Barangay San Jose, AB Magalona ang radyo nga nakalansang sa RMN nga yan nabaton kapin isa nakatuig ang nakaligad. Suno kay Carl Kenneth Cañete, hindi man sini ma-enjoy ang radyo nga nabaton bangod suno sa iya humalin pa sang gamay ni Bombo Radyo na ang iya ginapamatian. Halos kabisado man sini ang programa sa Bombo Radyo Bacolod gani excited ini nga nagbaton sa panibago nga radyo nga hindi fixed dial. Magluwas sa bag-o nga radyo nakabaton man ini sang dugang nga 1,000 pesos nga cash. Nanipay sir kaya siyempre makamatin ako sa Bumbo. Ang mga favorite ko nga isasyon na rin sa una Tondorilla masuna agad. Anong plano mo sa 1,000 mo nga na baton? Ibakal ko sir pa nga pagkaon namon sa matagad lang utan na. Madaming salamat sa Bumbo Radyo Bacolod kag sa Bumbo Radyo Philippines nga nakabatong sa bagong radyo kag pwede na malisaw sa iban nga istasyon kaangay sa ila sa Bumbo. Basta Radyo Bombo number 1 ang Bombo Radyo. Ang kabahin sa pagpabaylo ni Carl Kenneth Cañete sang bag-o nga radyo. Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon, mga kabombo, amoyan tumakaundan sa atong sinigapaunang nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton alay panumbalikan na aton si mga headlines, mga drivers sang Alangilan, Granada, Burgos Jeepney Terminal sa Libertad Public Market pabor sa pagpalos sang plastic barriers kag pagpasaka sang capacity sang pasahero sa 70%. Mando sang DOTR nga palusor ang plastic barriers kay pasaka ng capacity sang pasahero. Hindi dako ang mangin epekto sa mga taxi drivers. Samtang magnitude 4.1 nga linog na batyagan sa pila ka bahin sa Bacolod City kag Negros Occidental, sentro sang linog, yara sa syudad sang Sipalay. Bangkay sang isa ka lalaki nga wala sang panapton kay nagautaw-utaw sa tubig nasapuan sa sulod sang isa ka compound sa Florenceville, Barangay Pahanukoy. Lalaki naman sa kabayan naghiko gamit ang chicken nylon cord sa banyo sa iya sininga boarding house. Maukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo tuman ang pagpasalamat matapos nalawagan bilang tagdaog sang 1-2 Panalo Part 20 promo. Kag amo to ang pagdulong lamon sa inyo sa madalalag
ko bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, Petsa 2 sa bulan sang Nobyembre 2021 and it's All Souls Day. By the way, sa aton sila Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, mayala na lamang kita sang 53 dias, 53 days to go before Christmas. Antes pa man, aton anay nga pagpangagda sa inyo sa pag-upo na sa kay Bombo Dennis Rubica sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Kag sa gyapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sinigang news analysis. Sige padala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Acciones. Ini ang mga tigulo aton pasansya gintestingan sang pandemya. Ang kalawig sang aton pasensya ang gintilawan sang pandemya. Para sa kayuhan sang tanan, magahulat kita. Tradisyon nga sa tagsa katuig aton ginadumdum, duha na katuig sa karon nga wala sang selebrasyon. Nangin masubo ang mga patyo, tigkalalag ginadugukan sadto. Sa karon daw kaangay gid man tuod sa lulubngan. Malinong, wala nakasulod ang mga buhi kay gin siradhan. Coronavirus kami ang untatina. Sa duha katuig amon pasensya na testingan muna. Buluhaton nga dili kinaandan ang amo na nagwanta sa mga health protocol nga sobra-sobra. Bangod sini mga minatay wala na sang piyesta. Sa patio wala nakatililipon ang mga pamilya. Tani sa masunod nga tuig, madula ka na. Agod nga mangin normal na ang pagpangabuhi sang tagsa-tagsa. Ang inyong pangunang-una nga pananawan ang ginpadala ni Carlos Solis sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na kaligid stock na alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas Pagpalagit siya Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition pang Martes edisyon siya Platuntunan Petsa 2 sa bulan sa Nobyembre. Magulog-alo mo na itong palibot sa sunod sa Bacolod. Agato pa ang ulan sining kapunanon. Kamusta na kamo? Welcome natin mga suki. Welcome natin mga tagpulamati. Aton sining kabombo sa 61 kumakabarangay sa sunod sa Bacolod. Mga suki natin sa mabano kasunod sa kabusan sa aton sining probinsya. Of course, ang mga nakatuktok live sa aton sining FB, sa aton sining YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga sa bayan sa kalibutan, makita na nila, mabatiin na ito mapalagad siningapon sa Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Aton nga mga driver, masako-sako na sining matinon, aton mga tindosenderas, masako-sako na ito sining mga merkado. Naton mga turan nga agaw pa na pamalaklon, ha? Dalon puli, lutoon pa niya punon sa tagsa nila ka mga panimalay. Ikaw po yung nagsadiri kahapon na Bombo Dennis Rubica. Ang mga balita, ang inyong bantay balita ang atong gabagdamod sining hapon sa atong sinimang nagapawang mga balita lokal, isa kahubog na lalaki ginarestar sa makapulisan matapos nga nagpadayaw sa iya sini armas lutang nasasulod sa isa ka bus sanggil sa kotse sa sang konduktor dito sa may Banwa sang Salvador Benedicto. Samtang ining isa ka driver nga sang motorsiklo nga napataya matapos mo kwento ini ang isa ka van nga nagadala sa mga swab sample padulong ko tani sa Banwa sa Valladolid. Ang aksidente ang kamatayon sining driver sang motorsiklo. Sakton na ko nun isang kompanya sining sabit nga kuano nga salakyan. Samtang update makita sining sa puan nga patay kay nana sa ngudto daiya sa may area sa barangay Panukoy until na daw pinagapon ay detaining sa ka lalaki. Sa aton sining mga nagapauna nga mga balita national, isa ka House Bill ang ginapasaka karon agod nga dulao na ining requirement nga drivers education requirement sa pag-renew sang driver's license nga gina-require karon niya sang LTO. Nagkapin 2.7 milyones doses sang Sputnik 5 COVID vaccine mag-abot sa Pilipinas sining adlaw. Sa atong sinibalita gikan sa luwas sa mga rescuers padayon nga nagapangita sa posible mga survivor sa sining narumpag nga 22 ka panalgan nga ginaobra nga building dito ya sa may syudad sang Laos o syudad sang Lagos sa pungsod Nigeria. Of course, inamang going karon nga summit to environment summit dito ya sa may IOK mga kabinan. So muna mabalita katon gaan pagtamo da balita katon may mayon sining hapon pagpalagad siya Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. At sa lugar ang report ni Bombo Carla may episode sa patrol. Di kita na makabinan sa aton sining kaduwang adlaw sa pagpanagtag sa aton sining mga papremyo, pagpanagtag adlaw sa aton sining mga regalo temprano pa bulan pa lang sa Nobyembre gapamaskwa kita adlaw. Diya sa aton sining to panalo part 20 promo kapon kang subong adlaw ang mga winners nato nagagundagon nagamataba sa claim
sa ila sini nga padya mga kaibigan ko natin subong adlaw kaduwa tang adlaw sa pagpanagtag sa ato sini daily prices tag sa kadlaw Lunes to Biyernes tag sa kadlaw tatlo kita ka mga winner tag sa naton ka mga winner tag sa naton ka mga lucky interest in dress magawaton sang padya balor 1,150 pesos no 500 pesos cash kag 650 pesos nga balor iya sang grocery goods mga sinta araw-araw balde-balding pa-premyo na may cash siyahan pa kahit may cash kita nga kita panagtag adlaw-adlaw mga kaibigan of course amo na aton siya nga pag sa buwag aton nga pag panagtag timpano pang pamasko timpano pang regalo sa aton sila nga mga maukod nga tagpalamat sa Bombo Radio sa FM diri sa Negros Oriental kag syudad iya sa Bacolod no sa sulod sang 7 naton ka semana ni nga pagpanagtag adlaw-adlaw sang aton sini nga pa-promo. Hindi lang din sa Bacolod, dili sa Negros, sa nationwide aton sini nga promo, 1 to panalo par 20 promo, kaping 6 milyon pesos ng balor sang pagpamadya ang aton nga iga panagtag. Of course, lakip na diri ang aton sini nga 1 million pesos cash nga grand prize sa aton sini maabot nga grand draw sa Disyembre 25 adlaw ginasang Pasko. Sino ang malipayong ika-74 nga milyonaryo sang Bombo Radio Philippines? Magadaog sang 1 million pesos nga grand prize naton sa maabot nga adlaw sang Pasko. Ina sa aton sini grand draw plus mayara pa kita apat pagida kitig 50,000 pesos tag sa ka-rihon may mga daog nga isa ka 50,000 pesos isa sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Of course, atong pagidyang grand draw, magluwas ning 1 million pesos nga grand prize, magluwas sa apat ka tig 50,000 pesos, tig isa tag sa kriyon, kag dugangan ta pagid nga pagpanagtag sa mga premyo sa atong grand draw, premyo pagid tag sa ka mga lugar, guaranteed price naton per area. But siningon sa tag sa ka mga lugar din sa Pungsod Pilipinas may stasyon sa Bombo Radio sa FM, may tatlo pagid nga mga daog sa aton siniya nga grand draw. So, third prize naton sa aton siniya guaranteed price per area 5,000 pesos cash ang premyo. Ang second prize winner naton magabaton sa 10,000 pesos cash na. Ang first prize winner naton magabaton sa 15,000 pesos cash mga kaibigan. No, nakadalag ko sa aton sining mga papremyo halin sa aton daily winner tob sa aton siniya nga grand draw. So para makangkon sing timplano pa nga Pasko, makangkon sing timplano pa adlaw-adlaw nga papremyo, of course siyempre magpadala magulog sa inyo mga entry There's 1 to panalo par 20 promo. Kadamo kita sa mga proof of purchase nga pwede nyo magamit. Pilian nyo lang ang mga proof of purchase nga pwede nyo gamitin sa pagpadala sa inyo sa mga entry. Kangay sang takop sang Alfonso Brande. Sa Alfonso Brande, gets ang lasang hanap mo. Of course, ang unod sila dira, imnaw nyo, ang taklob is safety. Gamiton nga proof of purchase. Subong dumuulan-ulan, matulog-tugot, maigong tagay-tagay sa Alfonso Brande. So, isa lang kataklob, isa lang ka-bottle cap, sa isa ng mga size ang Alfonso Brande Light, Platinum, Zero, or Solera. Munang pwede nyo magamit nga proof of purchase. Taklob lang gid. Why na problema. Ang unod, bahala ka po na. Importante mo safety yung takop sa Alfonso Brande para magamit nga proof of purchase. Subong man, pwede magamit nga proof of purchase ang coupon gikan sa R. Flirty Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Paano kung makakon sa coupon? Kung magbakal ka mo, magprinda ka mo sa mga lakas kundrilo, kadto ka mo sa mga sangasang R. Flirty Pawn Shop and Jewelry, bangod tag sa isang gatos ka pesos na baro sa alahas, rilo, inyo bakal. Kung inyo maprenda sa mga sangasang R. Flirty Pawn Shop and Jewelry, kamo ang pagkatagaan sang coupon. So kung dako ang kantidad ang inyo gamit sa pagbakal o dako ang kantidad ang inyo sinigin tag sa inyo sa pagprenda sa inyong mga lahas, damo kamo sang coupon nga mabaton, damo kamo sang entry nga mahimo. Bagod isa lang kakupon sang R40 Pawn Shop and Jewelry, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, hayo ari man diri ang panyawan. Subong nga tiyempo, ting importante basko gato sa immune system kay pandemya sa COVID-19 padayon pagyapon, mag-inom kita sang panyawan. Seed panyawan, basta panyawan, manunggal. Anong gamiton nyo da? Of course, imnon nyo kapsula imnon nyo ang panyawan.
ang yalang blister pad or banig na mo nang gamiton yung proof of purchase. So isa ka empty blister pad or banig sa panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba o con garlic plus makabuhay food supplement capsule pwede na nga mangin proof of purchase. No? So ina nga mga proof of purchase, sulod nila sa sobre, long white size ng sobre, silyuhan mayong sobre, sagwa sa sobre, butang iwas sila kompleto nga ngalan, address, imo contact number, butang proof of purchase. Of course, di pagalimtan ang week number, ang week daw pa sa kumpanya sumuti week number 1, ang aton nga gina-draw, ang mahulog ang musubong entry, ibutang da week number 2, kag then pirmahan sa idalom. Every entry, every sobre dapat may pirma. Sa right side sobre butat no sinipon mo title 1 to panalo part 20 promo care of Bombo Radyo Bacolod. Din hulog na sa mga drop boxes malapit sa inyo tagsa ka mga lugar sa inyo puluyan dira sa Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, kag diri man sa palibot sa sunod sa Bacolod or diri mismo sa atong studio. Bukas kita diri 24 oras anytime today. Makalabay ka mo diri, pwede niyo mahulog ang inyo sining mga entry. Atong drop boxes aral na sa dalom sa atong sining grahe. So mas mapos pagid para sa inyo sa pag hapit paghulog sa inyo sining mga entry. Of course, ka magpamati. Adlaw-adlaw from sign on to sign off kay anytime today nagalawag kita sa aton sini mga winners, tagsa ka daw sa ato may tatlo kita ka mga winners. Sa mga winner aton nga malawagan mayroon ka mo sa anong koras sa pag-claim sa inyo sining premyo. Okay, kung hindi nyo maklaim sulod sa anong koras, forfeited na para sa inyo, magabot kita liwat sang another winner. Nga mo yung pagatagaan naton sang padya. Okay, gusto ka mo ang grasya na, mga disgrasya pa. Gusto ka mo nga inyo 500 pesos nga cash, mangin bato pa. Kanugon sa inyo sining pagpangabudlay. Sa mo na kayo na pamati. Again, kay biskan 1 minuto, paglawag sa ngalan mo, 1 minute after, pwede ka din kakantos bumbo, ara ng premyo mo, maklaim mo dayon mo sininga pa diya. So, what the panalo part 20 promo sa Bombo Radyo ko sa FM, 6 million pesos nationwide. Kabaloriya sa pagpamadya ang aton nga iga panagtag mga kabanan. So, hulog na padala na kamo sa inyo mga entry kay basi kamo una. Kamo ang timpano pa makabaton sang pamaskwa. Regalo, adlaw-adlaw, balde-balding pa premyo na may kasiyahan pa kay basi ikaw pa mo kamo masunod nga milyonaryo basi ikaw masunod nga ikas 34 nga milyonaryo sa malawig ka madamo na nga mga promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras na ton 43 minutos na nakalabay stock na alas 5 sa hapon this time ko out na mga balita. Nanay po ni Bombo Kala may defensor, gikan sa patrol. Kamusta ang palibot sulod sa Bacolod nato subong mag-uom-guom atong palibot. Tayo nakatupa na ang ulan bo kay may kwantang ni subong, May low pressure kita gali mga kaminan, Malapit-lapit lang diri sa aton, ang low pressure, ara iya sa may kwano, sa may southeast sang Tagbilaran City sa probinsya sang Bohol, sa piyak lang naton, piyak lang naton nga isla or occidental o Negros Island, Cebu o sa piyak da radang Bohol, mga kaibigan malapit na pero sa itong magro duma ulo-ulano naton sining Chimpo kay last 3 sining hapon nakitaan ining low pressure area mga 45 kilometers southeast sang Tagbilaran City, probinsya sang Bohol, preparar kita, kay base maka-experience kita sa maulo-ulanon nga Chimpo, base lamang mga pagbaha kag mga pulo pagdaludo sa aton siniya nga mga kasubaan mga kaibigan. So sa pekalinya si Bombo Carla sa mga balita ang tipon siniya nga hapon pratikamente inang sa Claracchio nagpatikal-tikal siya, Why sabay nagbayad, ginsukoto kong doktor, ang ginpakita yang bitbit yang armas nga ang pusel, kalabuso. Kaya pinapagin ka mabalita, tipo sa patro sa pekarin niya po si Bombo Carla, may defensor. Bombo Carla, mga hapon, kaming! Yes, Bombo Dennis, subong maulan, subong ang aton sining
sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. So, sa sinilang ginahapon, no, nag-ulan-ulan. So far, hindi magida tanto madamol ang pag-ulan diri subong hapon, no, kung subong hagapig diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. So, ari kita diri subong sa may atubang sa Cathedral, San Sebastian Cathedral, Bombo Dennis. So, makita diri naton nga busy, no, aton sini nga mga kauturan, no, yung mga salakyan nga nagka-parking, mga PJ, no, kay tungod nga may mga bazar nag-display diri sa tubang sang San Sebastian Cathedral, Bombo Dennis. So subong kahingagaw nga aton sini nga mga kauturan nga magpauli sa ila sini tagsa-tagsa ka mga panimalay, Bombo Dennis. O may baligyaan na taga subong ara ang aton nga mga RTWs basta naman sila guro na sa kwan mo katapusan sang Disyembre or after New Year guro baka lawig-lawig naman na sila sini nga tider Bombo Carla. Pag Bombo Dennis, no? So may man niya may naga-display diri pero mula na Bombo Dennis, no, nga may makitaan kita diri nga may ano sila, no, may mga karatula nga nakabutang nga observe gid sang social distancing kag magsuksok gid sang face mask and face shield, Bombo Dennis. Kiti consider naman ini, no, nga pwede matumpukan sa mga tao diri, Bombo Dennis. Damo naman na nagalabay kay nagapili-pili nagabita-bita da si mga baligya. For sure, sakto Bombo Dennis, no? Tiyang iba diri nga labay, no, ga window shopping, di may mapili at yung iban makabakal gid sa ila sini nga mga gipili. Ang iban Bombo Dennis nagalulantaw-lantaw lang, no, sa diri sa may area sang atubang sa San Sebastian Cathedral, Bombo Dennis. Sige, anong mga balita kada Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis, wala pa sa gihapon sa identity ang nasapuan sa may purok mahigog maon barangay Panukoy, Bombo Dennis. Sa subong nga ginhibalo pa kung sino ini nga nasapuan kagina sang aga sa barangay Panukoy, Bombo Dennis. So nakitaan ini siya nga wala sang panapton, may ara sang kataason nga 5'5", Bombo Dennis, kag ang kolor ni medyo black ni iya sini nga kolor o kung brown na, Bombo Dennis. So 5'5", o kag iya sini nga pangidaron na ara sa 30 anyo. So ang paggalantaw diri sa nga kapulisan sa nga Police Station 8, so no, kay Police Major Joey Puerto, ini paglantaw nila na lumuskid ini nga biktima, Bombo Dennis. Kaya ini Sunday sang adlaw sang Sunday, kapon. Domingo. Sang Domingo gali, Domingo Lunes gali kapon, no. Yes, Bombo Dennis, nakitaan ini siya sang tag-iya o na ang mga tao sa private nga compound dira sa may barangay Pahanukoy, Bombo Dennis. So galing sang nakitaan ini siya sa gilayo nagdalagan ini siya padulong sa may beach ayon, Bombo Dennis. So gipabayaan naman lang kay tungod nga makita nila do may problema sa paminsaron, Bombo Dennis. So gipabayaan naman lang ni sa mga nagaubra sa may private nga compound sa may barangay Pahanukoy, Bombo Dennis. Ang hinali isang subong na lang gini adlaw kagaina nakita na lang ini siya nga wala na sang kabuhi, Bombo Dennis, kag nagauba ini siya wala sa sang panapton. So panawagan ang tapos ang Police Station 8 sa Consin Odera ang pamilya nga wala sang na may problema sa paminsaron, Bombo Dennis, magpadulong lang ini sila sa Police Station 8 kag sa Nalagon Funeral, Bombo Dennis. Kay dito gindala ang lawas sini sang nasapuan, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian na to ng pakayagi kan kay Police Major Joey Puerto. 5'5" ang height, black complexion. So suno sa interview namon dira sa Tagiya, sa Purman dira sa may sulod. Nga sang Domingo kuno sang kaagahon nakita yana. Yung kaigda sa may kamakalig na da. Tapos nagdalagan pa baybay. Ipabayaan niya man lang. Tiyan mo ni sang aga na sapuan nga patay na da. Gauba wala sa bayo. Wala gani. Bali medyo kulong ang buhok, mga 5'5" ang height, mga 30 plus. Amang kay nadiparan sa kuno sa Purman mga sa Domingo sang kaagahon nga gaigda sa kamalig amo na nga gin atuan yang gidlagan kuno pa baybay ti pag dulap man say dulo mo kaagahon ti amo sang aga nga sang hindi nga aga na sa puan. So ang sa ila nga kondira ning may diferensya sa utok ni. Suno sa aton nga punerarya mga
almost 24 hours na nga patay. Probably kahapon na siya nagkaroon na kuandra. Hindi ko nakilala. Pero may nakakuan sa police ko nga kita na kis ang sakay sa jeep nga daw medyo may problema gid sa utok. But gani wala ko wali kabalo ko nga kasulod siya. Pumunto nga sa aga kuno sa Domingo nga dili parada sang Purman atuan siya na dalagan sa pagwa pabaybay. Ito wala naman lang to sa Purman kuno dira. Daran sa magwa na siya ang bangkay. Ako nga kuan assessment daw na lumos kini siya. So wala pa tayo identity. So ginapanawagan ko sa kuan kung sino dira nga may nadulaan nga pamilya o may problema nga sa utok nga pamilya nga kadto lang mo sa Nalagon Funeral Homes basi ma-identify nyo. So kayo wala pa tayo identity subong. So ang bangkay taga-uba kayo wala man to sa anapton pag abot dito. Ikan ay postmortem na siya. Kay para balantang ko sa update kung ano bala na umos siya na tumba na iguuloy sa akon balantan na karon kung anong pansong punerarya. Negative kay may problema sa utok tapos siya man lang isada para sa kamalig daw layo man sa barak sa mga Purman sa mga trabante dira. Pagkadto ko na siya sa Domingo sa kaagawon, naglagan man siya pa baybay. Di wala lang siya sa pak dito. May bay siya. Kaya ang area puro pader, tagas, hindi mataklas guro. Sa baybay siya nag-agi. Ang baybay to guro taob. Muna madalom. Sa aga, 8:30. So ang suno sa taga-Panararya, mga almost 24 hours siya napatay. Bukarla. Bombo Dennis. Ah. Mo to ang pahayag no gikan kay Police Major Joey Puerto regarding sa nasapuan so 55 ang iya sini nga kataason itumon ini siya Bombo Dennis kag ara sa ang edad niya 30 anyos sa Bombo Dennis. Ano to yung driver, pasero to nga bog, ha? Yes. Wa siya nagbayad, nagpadayaw sang pusili nga dala, ti kalabuso ged. So Bombo Dennis piso naman to sa isa ka lalaki no gindakop sa nga kapulisan sa Don Salvador Benedicto Police Station Bombo Dennis bangod nga ginpakita niya ang iya sini nga caliber 45 Bombo Dennis sa isa ka konduktor sa isa ka bus no susunod kay Police Lieutenant Everly Canto so ini siya Bombo Dennis nagsakay ini siya sa salakyan kag ginpapahigad ini siya danay isang konduktor kag doon na nga kay ini siya bala Bombo Dennis kay tungod nga ginpatindog ini siya si suno iya nagabayad kuno sa tadlo nga kuno patindugon ini siya Bombo Dennis kag sang gintagaan ini siya sang ticket para sa iya sining para sa titing niya Bombo Dennis so hamba niya amo ni ang bayad ko so ginpakita niya ang caliber 45 Bombo Dennis sa gilayon gitagaw ini sang konduktor Bombo Dennis para at least nga ma-safe man bala ang ila sini nga kaupod nga mga pasahero. So wala man may natabo nga komosyon sa sulod sang bus Bombo Dennis. So may man kay ginagaw sa iya dayon sang konduktor ang pusil armas luthang. So may man kay nag-upod man ini siya siguro kung girespondihan man ini sa gilayon sa mga kapulisan sang Don Salvador Benedicto Bombo Dennis. So Bombo Dennis sa pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Everly Canto. Bali ang series ninyo ginsakyan niya nagabiyahe from San Carlos to Bacolod. Nagsakay ini ang aton nga suspect sa area sang Don Salvador kag hubog ini siya. Hubog kag nagapati nga nakainom di sa makahulubog ni Nimnon. Pagsakan ini sa salakyan sa series, hinambalan ini siya sa konduktor nga mapungko lang anay bala sa may sa staircase. Sang series. Tapos nangaki niya siya kay nagambal siya nga gabayad siya kuno tapos matindog lang doon na bala. Muna. Tapos ang tikita na siya no, na-issuehan na sang ticket sang konduktor kag ginsukot na siya bala sang ticket nga muna. Yes, ma'am. Actually manggit siya nga ginaway lang ipakita daw din ko ilang day armas ginpakita amo ni bayad ko. Pero wala ya gintaya wala ya man gintaya or ano amo na siya ginamba lang siya nga amo ni bayad ko. Tapos syempre tungod sa ba man kag-alerto man ng aton nga konduktor no sa pirit na gin
agaw ya ini gulti apla ginagaw ang armas sang ininga sa Estado kag bubulig man sa iban nga pasahero na nakuha ang armas kag turnover ini sa mga responding officer naton sa Don Salvador. Wala man gid sang commotion gid nga natabo kay doon na gano man siya dayon na overpower man siya dayon sa konduktor kag sa mga pasahero. Sa iya nga lawas wala ni siya dala or wala ni siya maging pakita nga dokumento nga makamatuod nga ang armas ang ginakata niya legal. Ini nga armas ginpa-check man namon sa krame po sa firearm verification. Wala pending pa man ang reply, wala pa ka reply. Taga ni siya, taga Murcia, Barangay Santa Rosa, Murcia, si Martin Ikien. So, tumandok in isang Barangay Santa Rosa, Murcia. Kag nakuhaan siya sang armas na 45 pistol na may 2 ka ammunition sa live ammunition sa iyang magazine, inserted magazine. Bali subong, ginahulat na lang namon ini ang video call from the court for his inquest, for the inquest proceeding. So pag pasakaan ni siya sang kaso for violation of the Public Act 10591 o kanang Comprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act. Okay. Bambada ni si amo na to nadakpan gid o kuna ara sa kustudiya sa Don Salvador Pinidudco Municipal Police Station ini nga suspetsado nga si Martin Gikin, 51 years old ini siya, kag residente ini siya sa Barangay Santa Rosa, Murcia, Negros Occidental. Bambada ni. Sige. Bambada ni sa mo ilang report gikan sa patrol ni si Bungo Carla may defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat Bombo Carla, may defensor sa mga balita dulong ni Bombo Carla sa patrol. Siningapon palagad siya patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Yung patuntunan, magpanabalik makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga
Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass on ang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Balik rin po palagay sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Standby News at 33 masulod ang lakod na baskag mga nagapanguna nga mga balita national. Arena News Center, come in! News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw po ngayon ng Martes, Nobyembre 2, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. 2,303 na bagong COVID-19 cases ngayong araw dito sa Pilipinas, pinakamababa sa nakalipas na 8 buwan. Ang Metro Manila naman ilalagay na sa Alert Level 2 kung bababa sa 7 points ang average daily attack rate, habang ang Malacanang naman kinalampag ang PhilHealth na bayaran na ang pagkakautang sa mga pribadong ospital. Ang Department of Foreign Affairs naman ibinaba sa Alert Level 3 ang alerto sa mga OFW sa bansang Iraq. Nasa mahigit 40,000 or 48,000 na quarantine violators ang nahuli ng PNP sa Undas. Mga otoridad todo alerto naman sa posibleng paghihiganti ng mga terorista matapos mapatay ang most wanted leader ng Dawla Islamiyah doon sa Maguindanao. At sa international news, si US President Joe Biden nagsorry sa pag-alis ng Amerika sa Paris Climate Agreement doon sa naganap na Conference of the Parties 26 sa Glasgow, Scotland. At sa ating sports balita naman, kaabang-abang na Super Middleweight Championship sa pagitan ni Canelo Alvarez at Caleb Plant all set na sa araw ng Linggo. 4 na korona nakataya. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update.
Mga kabombo at ka-Star Nation, aabot sa 2,303 ang bagong COVID-19 cases na ang iniulat ng Department of Health o DOH ngayong araw ng Martes. Dahilan para umakyat na ang total confirmed infection sa Pilipinas sa bilang na 2,792,656. Hindi pa po kasama dyan ang datos mula naman sa 8 laboratorio. Ang bilang na ito ang siyang pinakamababa na napaulat na daily number ng infections mulang nang maitala naman ang 2,067 tally noong March 2. Sa ngayon, mayroon ng 40,786 na active cases o iyong mga nagpapagaling pa lamang sa sakit, kung saan 71.2% dito ang mild cases, 5.1% ang asymptomatic, 7.5% ang severe at 3.2% naman ang nasa critical condition. Ito na rin ang siyang pinakamababang active case count mula nang maitala naman ang 39,330 noong March 8. Samantala, ang kabuang bilang naman ng recoveries ay umakyat na sa 2,708,466 makalipas na 4,677 pang pasyente ang nakarecover mula sa viral disease na ito. Umakyat naman ang death toll sa 43,404 matapos na 128 pa ang nadagdag sa bilang ng mga namatay. Samantala pa, inuulat naman ng Department of Health ngayong araw ng Martes ang karagdagang 520 cases ng mas nakakahawang Delta coronavirus variant na sa kasalukuyan ay mayroon ng kabuang bilang na nasa 5,331. Sa 748 samples na dumaan sa sequencing, sinabi ng Department of Health na 520 ang nagpositibo sa Delta variant. 83 naman dito ang nagpositibo sa Beta variant at nasa 64 naman ang positibo sa Alpha variant. Ayon pa sa Department of Health, ang Delta variant ang siya pa ring pinaka-common na lineage sa buong Pilipinas na aabot sa 32.14% na sinundan naman yan ng Beta variant na nasa 21.47%. Hanggang noong buwan ng Oktubre, sinabi ni Health Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman na ang Delta variant na ang bumubuo sa 99.8% ng mga lineages ng samples na nakolekta. Pero nilinaw ni de Guzman na ang mga sequence samples na ito ay targeted lamang. Samantala, tanging ang Catanduanes, Benguet, Ifugao, Negros Oriental at ang lungsod ng Santiago ang nananatiling nasa ilalim naman ng COVID-19 Alert Level 4 sa kasalukuyan. Ayon pa rin po yan sa Department of Health. Sinabi nga ng kagawaran na ang Catanduanes ay kasalukuyang high risk sa COVID-19 transmission habang ang nalalabing 4 na lugar naman ay classified bilang moderate risk. Ang mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 4 ay mayroong moderate risk hanggang high risk classification para sa COVID-19 transmission at ang kanilang healthcare capacities ay mas mataas sa 70%. Base na rin yan sa metrics naman ng Department of Health. Hanggang noong September 20, mayroong 97 na mga lugar sa bansa ang nasa ilalim ng Alert Level 4. Sa ngayon, ang Catanduanes ay nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine habang ang lungsod naman ng Santiago sa Cagayan Valley ay nasa ilalim naman ng General Community Quarantine with heightened restrictions at ang Benguet at Ifugao naman ay nasa ilalim ng GCQ. Ang alert level system naman ang kasalukuyang ipinapatupad doon sa Negros Oriental. Sa kasalukuyan, karamihan naman ng mga lugar sa Pilipinas ay nasa ilalim na ng alert level 2 classification para sa COVID-19. Sa iba pa namang mga balita, ang Metro Manila ilalagay na sa Alert Level 2 kung bababa pa sa 7 points ang average daily attack rate. Samantalang Malacanang, kinakalampag na ngayon ang PhilHealth na bayaran ang pagkakautang sa mga pribatong ospital. May pag-uulat si Bob Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Day, pinag-usapan ngayon ng Malacanang ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, partikular si PhilHealth President Dante Girana na bayaran na ang mga pagkakautang ng ahensya sa lahat ng mga ospital, partikular yung mga nasa pribado. At ito ay sa harap na rin ng naging banta ng mga miyembro ng Private Hospitals Association of the Philippines o PHAPI na ilang mga miyembro nila ay kakalas na at hindi na magpapa-accredit pa
sa naturang PhilHealth. Sinabi ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte, ang Pangulo mismo ay nagsabi noon na walang dapat pagkaantala sa pagbabayad ng obligasyon ng PhilHealth. Lalo pat napakalaking tulong daw ang mga private hospitals sa pagtugon ng COVID-19 pandemic. Iginit ni Roque na hindi ma-afford o hindi pwede na mawala ang serbisyo tulong ng mga private hospitals doon sa ating medical system at kailangan daw na sa lulong madaling panahon ay mabayaran na, lalo pat maliban naman sa premium ng mga miyembro ay meron ding ibinibigay ang national government na pundo para sa PhilHealth. Na ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Siguro po mananawagan tayo ulit kay President Giran. Paulit-ulit na po sinasabi ni Presidente sa kanya. Alam ko po ito, paulit-ulit na sila nag-uusap. Hayaan mo nang bayaran ng bayaran yan. Dahil sa panahon ng pandemya, talagang magkakagulo at magkakaroon ng kakulangan kung ang mga pribadong hospital ay hindi kasama sa universal healthcare. No? Kasi alam niyo po, 70% ng ating medical healthcare nanggagaling pa rin sa mga pribadong hospital. So, ang ginawa lang muna nating scheme nung binuo natin yung universal healthcare law ay ginawa nating sole buyer of medical goods and services ang gobyerno sa pamamagitan nga po ng PhilHealth. So, hindi po magtatagumpay ang universal healthcare kung wala ang kooperasyon ng mga pribadong hospital dahil mas marami po ang nagbibigay ng serbisyo sa atin ngayon na pribadong hospital kaysa sa panggobyernong hospital. So, nananawagan po ako, uulitin ko na lang po yung request ng Presidente Duterte kay President Giran, bayaran ng bayaran yan. At ako po'y nakikiusap naman sa mga pribadong hospital. Paulit-ulit naman po na pinapakita ni Presidente ang suporta niya sa mga pribadong hospital dahil kinikilala po natin na mas maraming umaasa ngayon sa mga pribadong hospital kaysa doon sa mga numero ng pampublikong hospital. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque, eto Bombo Dave, at kakapasok lamang na development ng naturang usapin dahil kinumpirma ngayon ni Senator Christopher Bongo na ngayong hapon ay kinausap nila kasama si Executive Secretary Salvador Mejaldea, itong si PhilHealth President Dante Girana at PAPI President Dr. Jose Rene de Grano, kung saan ay kanilang pinalalahanan ang pambunuan ng PhilHealth na ayusin nga ang mga issue sa mga apektadong ospital at may pagnain rin sa mga grupo gaya ng PHAPI para maresolba ang problema sa mabilis at maayos na panahon. Ayon kay Senator Go, kaparehas na nagkumita ngayon itong si Giran at itong si Dr. De Grano na magtulungan para maprotektahan yung kapakanan ng mga Pilipino apektado lalo ngayong panahon ng pandemya. At sa ibang dako ng mga balita ay ito, inihayag din ni Secretary Harry Roque na ilalagay na sa mas mababa na alert level ang Metro Manila, partikular sa Alert Level 2 mula sa kasalukuyang Alert Level 3 kapag umabot na o bumaba sa 7 point na lamang yung tinatawag na average daily attack rate o yung ADAR. At ngayon kasi ay nasa 7.7 ang kasalukuyang ADAR sa Metro Manila. Kaya ngayon ay nanatili pa sa alert level 3 hanggang sa November 14. Pero kapag daw bumaba pa sa 7 points na lamang yung daily average attack rate, sa 7 ay maaari nang ilagay para mas marami pa yung makapagbukas ng mga ekonomiya, marami yung makapasok sa trabaho, at the same time, mas asahan natin yung Merry Christmas talaga pagsapit ng Kapaskuhan. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Well, alam niyo po, kung bumaba to 7 ang ating average daily attack rate at patuloy na bumaba ang mga datos, no, kasama na dyan yung healthcare utilization rate natin na bumababa at mababa na nga po ngayon, nasa low risk na nga po tayo ngayon, ay po pwede naman pong bumaba nga alert level. At ibig sabihin po dyan, mas marami talagang negosyo magbubukas, no, para lalong sumigla ang ating ekonomiya at mas marami makapagtrabaho at maraming makapag-noche buena, no, pagbukas po ang ekonomiya. So hindi naman po sa walang plano, kabahagi po yan ng overall strategy natin, no? Kasama na yung alert level system, kasama na yung kampanya natin for minimum health standards, at saka yung pagbubukas ng ekonomiya. Marami po sa atin talaga na
tututol na sa lockdown dahil maraming nagugutom at gusto naman natin magkaroon ng mabuting Christmas, no, ang lahat ng Pilipino, no. So pero yung mga detalye po ng karagdagang pang detalye pag-uusapan pa po yan, no. Pero hindi po totoo na walang plano kasi meron na po talaga tayong bigger framework and strategy laban kay COVID-19. Hagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque Magunita na humihirit nga yung mga negosyante na ilagay na sa mas maluwag na classification o alert level ang Metro Manila para daw mas mapabawi pa yung ating ekonomiya at balik sigla yung mga negosyo. Ganyan din, ang Octa Research Group ay pabor din na ibaba yung restriction sa Metro Manila dahil nga sa pababa na numero o yung mga bagong kaso ng COVID-19 dito sa Metro Manila. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Raymond, may tanong ko lamang, balikan ko yung unang bahagi ng iyong report patungkol sa pagbabayad doon sa mga unpaid claims ng PhilHealth sa mga ospital natin. May target na petsa ba o timeline yung pamahalaan na ibinigay sa pamunuan ng PhilHealth, Bombo Raymond, sa kung kailan maaaring ma-avail talaga na ng mga ospital na ito yung matagal na, yung long-standing na utang na ito ng PhilHealth sa kanila? Bombo Raymond. Yes, tama ka dyan. Dahil tama, no, Bombo Dennis, yun, nasa 21.1 billion pesos pa yung pagkautang ng PhilHealth sa mga private hospitals lalo na. At wala namang timeline pero we understand na dahil kinausap na ni Senador Christopher Bongo at si Executive Secretary Salvador Millardea, kanina lamang si President Dante Giran ng PhilHealth at si Dr. De Grano ng PAPI ay sigurado meron ng commitment na soon as possible time ay babayaran. At abangan din natin mamaya sa Talk to the People ni Pangulong Duterte ay baka meron siya na mismo ang direkta na magbibigay ng atas kay President Dante Giran ng PhilHealth na bayaran na at wag nang utay-utayin yung pagbabayad. Although on the other side naman may basehan din ang PhilHealth na sinasabi nila na pera ng taong bayan ito, pera ng mga miyembro, so kinakailangan din nila magkaroon ng due diligence o pag-iingat para maiwasan yung ay ghost payment ng mga ghost claims dahil may experience na sila sa ganyan na hindi naman talaga napunta sa pasyente o miyembro yung pinambayad nila, kundi may sabuatan din yung mga experience nila na ibinabayad ay hindi naman napupunta lamang sa ilang mga tiwali na mga hospital, Bombo, at makasabwat pa na official din ng PhilHealth, Bombo, Dave. Pero Bombo Raymond, wala namang problema, no? Ayon kay spokesperson na Harry Roque, wala namang problema pagdating sa pondo na manggagaling sa pamahalaan, Bombo Raymond, na ibinibigay dyan sa pamunuan ng PhilHealth, Bombo Raymond. Yes, that's right. Dahil nakapalob ito sa tinatawag na Universal Healthcare Law. At dito ay kabahagi yung mga private hospitals at sila ay talagang kasama sa ating healthcare system. At nakapalob dito yung guarantee ng ating estado, ng ating gobyerno ng pagbabayad sa anumang obligasyon. At maliban nga sa premiums, yung contribution natin, mga binabayaran natin, ay meron ding nakalaan o nakalagay sa provision sa batas na maglalaan ang certain amount ang national government bilang pantulong sa pondo ng PhilHealth, Bombo, Dave. And Bombo Raymond, doon naman sa second na report mo, hinggil doon sa pagbababa sa Alert Level 2 dito sa Metro Manila, ano naman sa side ng ating mga kababayan, especially mga residente dito sa NCR, yung kanilang maiko-contribute kung sakali para mapababa pa sa 7 na yung points na kinakailangan para doon sa average daily attack rate ng NCR, Bombo Raymond? Well, kailangan lang talaga ay masunod pa rin. Yan yung paulit-ulit na binabanggit, iginigit ng ating pamahalaan na panatilihin yung pagtalima doon sa minimum health standards gaya ng paghuhugas ng kamay, pagsusot ng face mask o face shield at syempre yung social distancing at yung 3 C's, yung close, contact at yun yung mga lugar na dapat o mga crowd. Ayan, crowded. Yun yung maiwasan, yung mga closed areas. Ganon din yung crowded. O dapat magkaroon ng social distancing at siyempre yung contact o pagkaroon ng
contact doon sa carrier o positive ng COVID-19. So yan yung mga pinapaalala ng ating gobyerno sa lahat sa atin at kailangan talaga yung disiplina. Sabi nga ni Secretary Roque, huwag masyadong ma-excite dahil darating din tayo dyan yung magiging normal ang sitwasyon, pero dapat dahan-dahan dahil kapag masyadong na-excite tayo ay pabigla-bigla, pabugso-bugso, baka babalik din sa atin at magkaroon na naman ng surge. Hari nawa, huwag naman mangyari, Bombo, ever. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza. Sa kaugnay na balita mga kabombo at ka-Star Nation, suportado rin ng Philippine College of Physicians o PCP ang panawagan na ibaba na sa Alert Level 2 ang kasalukuyang Alert Level 3 na umiiral dito sa National Capital Region o NCR. Bunsod pa rin ang bumababang COVID-19 cases sa rehiyon. Pero pinapaalalahanan ni PCP President Dr. Maricar Limpin ang publiko na patuloy pa ring sundin ang minimum public health standards sa oras na babaan na ang Alert Level status sa NCR. Iginit ni Limpin na ang compliance pa rin sa health protocols ang siyang pinakamahalaga at pinaka-epektibong estratehiya para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Nabatid na ang Metro Manila ay mananatili sa ilalim ng Alert Level 3 hanggang sa November 14. Sa ilalim nga ng Alert Level 3 ay pinapayagan ang ilang mga establishmento na makapag-operate ng 30% para sa kanilang indoor venue capacity na para lamang sa mga fully vaccinated ng individual at 50% naman pagdating sa outdoor venue capacity. Para naman sa Alert Level 2, 50% ang indoor capacity ng establishmento ang pinapayagan at karagdagang 10% pa ng capacity nito kapag mayroon namang safety seal. Para sa outdoors, pinapayagan ang nasa 70% ng capacity. Kaugnay pa riyan, bumagal naman ang pagbaba ng mga bagong kaso ng COVID-19 na naitatala sa Metro Manila at sa buong bansa ayon yan sa Department of Health. Ayon kay Dr. Alethea de Guzman, ang siyang OIC Director of the Department of Health Epidemiology Bureau, nasa average na 4,183 ang daily new cases sa bansa mula noong Oktubre 26 hanggang November 1. Ito ay mas mababa ng 14% kumpara sa naitalang 4,886 na average cases mula noong October 19 hanggang October 25. Sa National Capital Region naman, nasa 770 ang new daily cases mula noong October 26 hanggang November 1. Ito naman ay 14% na mas bababa kumpara sa 898 average cases naman na naitala mula October 19 hanggang October 25. Bagamat may nakikitaan niyang patuloy na pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 ay mas mabagal ito kumpara sa mga nakalipas na linggo. Paliwanag pa ni Dr. de Guzman na kapag bumabagal niya ang pagbaba ng COVID-19 cases ay posibleng maging positive ang negative growth rate kung kaya't ito'y mahigpit niyang binabantayan ng ahensya. Anya posibleng luwagan ng ilang mga lugar ang kanilang active case kung nakikitaan na bumababa ang mga kaso ng COVID-19 na siya namang makakatulong sa unti-unting pagbaba ng bagong COVID-19 infections. Pinapaalalahanan din ng mga local government units na patuloy sa pagsasagawa ng active case finding para mapigilan ang pagtaas ng COVID-19 cases. Oras sa Pilipinas, 20 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Magandang balita mga kabombo at ka-Star Nation sapagkat kabuang 37,964 na mga menor de edad na mayroong comorbidities edad 12 hanggang 17 years old ang bakunado na kontra COVID-19. Ayon po yan sa ulat ng National Vaccination Operations Center o NVOC. Sinabi ito ni NVOC Chairperson Mirna Kabutahe sa laging handa briefing kaninang tanghali ilang linggo matapos naman na simulan ng pamahalaan ang pediatric COVID-19 vaccination nito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni NVOC Chairman Mirna Kabutahe. Ang isang pinagtutuunan ng pansin natin yung ating mga pediatric A3. Ito po yung mga 12 to 17 years old with comorbidities. Meron na po tayong 37,964 na nabakunahan since October 15 at naibalita nyo nga na nagsimula na yung ating rollout ng comorbidities sa 12 to 17 years old sa iba't ibang panig ng ating bansa noong October 20.
Samantala, hanggang noong Oktubre 31 naman ay sinabi ni Kabotahe na 59.3 million doses na ang naituturok na bakuna kontra COVID-19 sa buong bansa. Nasa 31.9 million katao ang naturukan ng first dose habang 27.3 million naman ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Ayon pa kay Kabotahe, 1.6 million o 99.75% na mga healthcare workers ang naturukan na ng first dose habang 1.5 million naman o nasa 95.35% dito ang naturukan naman ng second dose. Aminado ang naturang opisyal na nakakaranas pa rin naman ng problema ang pamahalaan sa paggamit ng target na 70% vaccinated individuals dahil pa rin sa vaccine hesitancy. Muli ang tinig ni NVOC Chairman Mirna Kabotahe. Ang naging problema natin noong umpisa, alam niyo naman, kulang yung bakuna. Ngayon naman po ay sagana tayo sa bakuna. Yung pag-engganyo naman sa mga medyo may hesitancy na hindi magpabakuna na magbakuna. But I think with the opening of the rest of the adult population, mga 2-3 weeks ago, pinuksan na natin lahat ng 18 and above. Tapos ngayon, nagsisimula tayo sa 12 and 17. Sana mapag-ibayo din ang ating pagbabakuna ng 12 sa magiging 12 and above na yung ating mga babakunahan. Sa ngayon, ang Pilipinas ay mayroong daily jab rate na 500,000 sa nakalipas na linggo. Iginit pa ni Kabotahe na kailangan pa rin ng bansa na magdoble kayod para maabot ang target nilang bilang. Samantala naman, binabaan na ng Department of Foreign Affairs o DFA ang alert level para sa mga Pilipino sa bansang Iraq. Mula sa dating alert level 4 ay ibinababa na ito ng DFA sa alert level 3 kung saan voluntary na lamang ang repatriation sa mga Pilipino sa Iraq. Ito ay dahil na rin sa bumubuting seguridad sa naturang bansa at kasunod na rin ng request ng mga OFWs doon. Nauna nang inilabas ng Philippine Overseas Employment Administration Governing Board ang kanilang Resolution number 9 Series of 2021 kung saan ginagawang exempted sa deployment ban ang mga OFWs na babalik sa Iraq pero subject pa rin sa mga kondisyon na nakasaad sa naturang resolusyon. Kabilang sa mga kondisyon na itinakda ng POAE ay ang para sa mga OFWs na babalik sa Iraq ay katibayan na sila ay active workers pa rin. Patunay ito na ang babalikan nilang mga employer ay ang dati na rin nilang amo. Ang kanilang kontrata sa kanilang employer ay alinsunod na rin sa labor law ng Pilipinas at Iraq at ang worksite naman ng mga OFW ay dapat sa labas ng tinaguriang no-go zones. Gayunpaman, patuloy pa rin hinihimok ng kagawaran ang mga Pilipino sa Iraq na mag-ingat, limitahan ang galaw sa mga kinakailangan lamang at panatilihing bukas ang kanilang linya ng komunikasyon sa Embahada ng Pilipinas doon sa Baghdad. Sa iba pa mga balita, tiwala naman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na matutugunan pa rin ng Department of Energy o DOE ang hirit ng mga tsuper ng taxi at UV Express na fuel discount. Sinabi ito ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion matapos na una nang ibinigay sa mga tsuper ng jeepney ang naturang diskwento sa langis. Ayon kay Casion, may baskets of solution ang Department of Transportation o DOTR at LTFRB para sa iba pang denominations ng sektor ng transportasyon. Pagtitiyak na rin ito ni Casion kasunod naman ng serye ng oil price hikes sa mga nakalipas na buwan. Kamakailan lang ay umapela pa ang Department of Energy sa Kongreso na bigyan sila ng kapangyarihan na suspendihin ang excise taxes sa mga produktong petrolyo kasunod na rin ng pagsirit ng presyo ng langis. Sa ngayon kasi aniya ay walang kapangyarihan ang DOE na gawin ito kapag maabot ang certain level ng presyuan dahil sa ilalim ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law ay pinapayagan lamang ito na gawin mula noong 2018 hanggang taong 2020.
Sa dagdag mga balita, sisimulan na bukas ng Land Transportation Office Center sa National Capital Region ang pagbibigay ng driver's license na mayroong 10 taon na validity para sa mga aplikante na walang violations. Sa laging handa briefing kaninang tanghali, sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante noong Oktubre 28 noong una pang sinimulan ang inisyatibong ito, pero sa kanilang Central Office Licensing Section at sa Quezon City Licensing Center pa lamang ito gagawin. Ayon kay Galvante, wala pa namang naitatalang major hit sa implementasyon ng programang ito. Kaugnay pa riyan, pakinggan natin ang tinig ni Chief Assistant Secretary Edgar Galvante. Yes, actually, inumpisan natin ang rollout niyan noong 28 dito sa Central Office Licensing Section at saka sa Quezon City Licensing Center. At wala namang kaming nakitang major hit para sa implementasyon na ito. Kaya simula bukas, ang buong NCR, lahat ng LTO offices sa NCR, makakapag-issue na ng 10-year license validity. Para naman makakuha ng 10 taon na license validity, kailangan na walang violations ang isang aplikante at dapat ay sumailalim pa rin sa refresher seminar, bukod pa sa kailangan din itong pumasa sa validity exam. Ang mga individual na hindi makakapunta sa opisina ng LTO para sa seminar ay maaari naman silang magtungo lamang sa portal ng ahensya para sa modules. Pakinggan muli ang tinig ni Chief Assistant Galvante. Pero yung hindi po makakapunta, pwede po sa mag-access sila sa LTO portal kung saan pwede lang pag-aralan yung module na nakalahad doon, yung mga topics na kailangan lang tunghayan at para mahanda sila doon sa validating exam. Samantala pa, ang mga aplikante naman na mayroong recorded na violation ay kailangan ding sumailalim sa kaparehong proseso, pero bibigyan lamang ng 5 taon na license validity. Sa kabilang dako naman, nilinaw ni Galvante na ang mga individual na hindi pa naman nakatakdang mapaso ang kanilang mga lisensya ay hindi naman kailangan pang mag-apply para sa 10-year license validity. Nananawagan naman si House Deputy Speaker Rufus Rodriguez sa Department of Transportation, partikular na sa Land Transportation Office o LTO, na alisin na ang requirement na sumailalim dapat sa Comprehensive Driver's Education o itong CDE course sa tuwing magre-renew ng driver's license. Iginit ni Rodriguez na dagdag gastusin lamang para sa mga Pilipino sa harap ng COVID-19 pandemic ang pag-obliga na sumailalim ang mga ito sa CDE course. Sa kanyang paghahain ng House Resolution number 2325, sinabi ng kongresista na wala ring legal basis ang requirement na kanyang kinukwestiyon. Samantala, naghain din ang kongresista ng House Bill number 10430 na naglalayo namang alisin ang ilang probisyon ng Republic Act number 10930 na ginagamit ng LTO bilang kanilang legal basis para sa CDE course requirement. Nakasaad sa Section 3 ng naturang batas na ang LTO ang siyang mag-promulgate at sa mga prerequisites at guidelines bago pa man na magbigay ng driver's licenses para matiyak na ibibigay lamang ito sa mga deserving na mga aplikante. Ang probisyon na ito ang nais na i-repeal ni Rodriguez bilang ang requirement daw na ito ay red tape at dagdag na pasanin lamang aniya sa mga nais kumuha ng student permits at gayon din sa pagkuha o mag-renew ng kanilang mga lisensya. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Ating alamin naman ang ilang mga pangyayari sa unang araw ng Climate Change Summit sa Glasgow, Scotland, kung saan naging sentro nga ang paghingi ng tawad ni US President Joe Biden sa pag-alis ng Amerika sa Paris Climate Agreement at mga pahayag ng iba pang mga world leaders. Kaugnay niyan, may pagbabalita si Bombo Jane Buna. The very first day in office, I took action to return the United States to the Paris Agreement. Since then, our administration has been hard at work unlocking clean energy breakthroughs to drive down the cost of technologies that will require us to achieve net zero emissions, and working with the private sector on the next generation of technologies that will power a clean economy
of the future. Naging sentro sa unang araw ng Conference of Parties COP26 Climate Summit sa Glasgow, Scotland ang paghingi ng tawad ni US President Joe Biden sa ibang world leaders dahil sa naging desisyon ni dating US President Donald Trump na umalis sa Paris Climate Agreement ang Amerika. Inihayag ng Pangulo na muling sasali ang US sa mga kasunduan sa Paris ilang oras matapos siyang nanumpa sa panungkulan ng buwan ng Enero. Sa kanyang opening remarks sa summit, nakiusap at nagbabala ito sa mga global leaders na gumawa ng aksyon kaugnay sa climate change, kahit na ang kanyang sariling mga climate ambition ay nananatiling balanse. It's simple. Will we act? Will we do what is necessary? Will we seize the enormous opportunity before us? Or will we condemn future generations to suffer? This is the decade that will determine the answer, this decade. The science is clear. We only have a brief window left before us to raise our ambitions and to meet the task that's rapidly narrowing. This is a decisive decade in which we have an opportunity to prove ourselves. We can keep the goal of limiting global warming to just 1.5 degrees Celsius within our reach if we come together. If we commit to doing our part of each of our nations with determination and with ambition. That's what COP26 is all about. Glasgow must be the kickoff of a decade of ambition and innovation to preserve our shared future. Climate change is already ravaging the world. We've heard from many speakers. It's not hypothetical. It's not a hypothetical threat. It's destroying people's lives and livelihoods, and doing it every single day. It's costing our nations trillions of dollars. Record heat and drought, fueling more widespread and more intense wildfires in some places and crop failures in others. Record flooding and what used to be a once-in-a-century storms are now happening every few years. In the past few months, the United States has experienced all of this, and every region of the world can tell similar stories. And in an age where this pandemic is made so painfully clear that no nation can wall itself off from borderless threats, we know that none of us can escape the worst that's yet to come if we fail to seize this moment. But ladies and gentlemen, within the growing catastrophe, I believe there's an incredible opportunity, not just for the United States, but for all of us. Anya, sa panahon ngayon, nananatiling kulang pa rin ang kanilang mga hakbang kung kaya ay walang oras para mag-hang back, umupo sa bakod o makipagtalo sa kani-kanilang mga sarili. Dagdag pa ng Pangulo na ito ang hamon ng kolektibong buhay, ang existential threat ng tao. Right now, we're still falling short. There's no more time to hang back or sit on the fence or argue amongst ourselves. This is the challenge of our collective lifetimes, the existential threat to human existence as we know it. And every day we delay, the cost of inaction increases. So let this be the moment that we answer history's call here in Glasgow. Let this be the start of a decade of transformative action that preserves our planet and raises the quality of life for people everywhere. We can do this. We just have to make a choice to do it. So let's get to work. Samantala, gumawa naman ng headline sa summit si Indian Prime Minister Narendra Modi sa pamamagitan ng pag-anunsyo na target na net zero emissions ng kanilang bansa. Nangako na ang India na magiging carbon neutral sa taong 2070. Bagamat isa itong malaking anunsyo dahil hindi pa naglalagay ng petsa ang India sa net zero na ambisyon nito. Ang 2070 na target ng India ay nauna ng isang dekada kumpara sa China at 2 dekada pagkatapos makamit ng buong mundo ang net zero emissions. Malaking tulong ito upang maiwasan ang pagtaas ng temperatura ng higit sa 1.5 degrees Celsius sa mga pre-industrial times. Ang nasabing hakbang umano ay bago para sa mga Indians.
Napagalaman na mahigit sa 100 world leaders ang mangangako na wakasan at i-reverse ang deforestation sa taong 2030. Ito ang unang major deal ng COP26 Climate Summit. Ang Brazil, kung saan pinutol ang malaking bahagi ng Amazon rainforest, ay kabilang sa mga lalagda. Kasama sa pangako ang halos $19.2 billion ng pampubliko at pribadong pondo. Malugod na tinanggap ng ekspertong hakbang, ngunit nagbabala na baka muling mangyari ang nakaraang deal noong 2014 na bigong mapabagal ang deforestation. Ang pagpuputol ng mga puno ay nakakatulong sa pagbabago ng klima dahil sinisira nito ang mga kagubatan na sumisipsip ng malaking halaga ng warming gas carbon dioxide. Ang 2 linggong summit sa Glasgow ay nakikitang mahalaga kung ang pagbabago ng klima ay makukontrol. Ang mga bansang nagsasabing piperma sila sa nasabing pledge ay kinabibilangan ito ng Canada, Brazil, Russia at Indonesia na sumasakop sa humigit kumulang 85% ng mga kagubatan sa buong mundo. Napagalaman na ang UK government ang siyang nag-host ng UN Climate Summit. Sa opening ceremony, sinabi ni UK Prime Minister Boris Johnson sa kanyang mga kapwa pinuno ng mga pamahalaan na maaari silang maging katulad ni James Bond, ang sikat na ahente ng 007. Anya, maaaring hindi sila maging katulad ni James Bond. Hindi nila kamukha si James Bond, ngunit mayroon silang pagkakataon at may tungkulin na gawin sa isinasagawang summit para sa sangkatauhan at mapigilan ang dapat pigilan. Welcome to COP. Welcome to Glasgow. And to Scotland, whose most globally famous fictional son is almost certainly a man called James Bond, who generally comes to the climax of his highly lucrative films strapped to a doomsday device, desperately trying to work out which coloured wire to pull to turn it off, while a red digital clock ticks down remorselessly to a detonation that will end human life as we know it. And we are in roughly the same position, my fellow global leaders, as James Bond today. Except that the tragedy is, this is not a movie. And the doomsday device is real. And the clock is ticking to the furious rhythm of hundreds of billions of pistons and turbines and furnaces and engines with which we are pumping carbon into the air faster and faster, record outputs, and quilting the earth in an invisible and suffocating blanket of CO2, raising the temperature of the planet with a speed and an abruptness that is entirely man-made. And we know what the scientists tell us, and we have learned not to ignore them. 2 degrees more and we jeopardize the food supply for hundreds of millions of people as crops wither, locusts swarm. 3 degrees and you can add more wildfires and cyclones, twice as many, 5 times as many droughts and 36 times as many heat waves. 4 degrees and we say goodbye to whole cities. Miami, Alexandria, Shanghai, all lost beneath the waves. And the longer we fail to act, the worse it gets, and the higher the price when we are eventually forced by catastrophe to act. Because humanity has long since run down the clock on climate change. It's 1 minute to midnight on that doomsday clock, and we need to act now. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Giant Buna, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dadagpang mga balita, health protocols naman sa mga bazaar at pamilihan ngayong holiday season, pinatitiyak ni PNP Chief. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano.
Inabisuhan ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang mga event organizers ng mga tiangge, bazaar at pamilihan ngayong holiday season na tiyaking masusunod pa rin ang minimum public health standard. Ayon kay Eleazar, bagaman inatasan nito ang mga pulis at unit commanders na magbantay sa mga matataong lugar at makipag-ugnayan sa mga local government units, dapat din umanong makiisa ang mga event organizer at gawin ang kanilang parte. Partikular na pinatitiyak ni PNP Chief ang pagtalima sa physical distancing. Kung may kinalaman sa pagkain ang event, maski alfresco dining, dahil kinakailangan ditong mag-alis ng face mask. Muli namang umapela si Eleazar sa publiko na huwag magpakumpiyansa sa pamimili, lalo na sa may bahagi ng Divisoria o sa mga tiangge, lalo't siksikan. Giit ni PNP Chief, nasa pandemya pa rin ang bansa at may banta pa rin ng COVID-19 virus. Sinabi nito, ang pamimili sa mga tiangge o basar ay nakapamili nga ng mura, subalit mapapagastos naman ng malaki dahil sa pagpapagamot kapag na-infect na ng COVID-19 virus. Sa kabilang dako, ngayong nalalapit na rin ang holiday season, inatasan din ni Eleazar ang mga unit commanders na paigtingin pa ang police visibility at ipagpatuloy ang kanilang patrolya para maiwasan ang mga street crime. Lalo at marami na sa mga kababayan natin ang makakalabas ngayon ng bahay. Sa tuwing holiday season kasi, tumataas ang kaso ng street crimes. Siniguro naman ni Eleazar na hindi hahayaan ng PNP na makaporma ang mga kriminal. Pinaalahanan din ng PNP Chief ang publiko na maging maingat, lalo na kapag nasa lansangan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Inirekomenda ng Okta Research Group sa pamahalaan na limitahan lamang para sa mga fully vaccinated ng individual ang pinapahintulutan sa mga pampublikong sasakyan. Sinabi ito ni Dr. Guido David matapos na aprubahan kamakailan ng National Pandemic Task Force ang gradual increase sa passenger capacity ng mga sasakyan at tren dito sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya simula November 4. Ayon kay David, sa ngayon ay mataas na rin naman ang vaccination coverage dito sa Metro Manila, kung saan 96% ng adult population ang naturukan na ng first dose habang 80% naman ang kumpleto na sa vaccine doses. Gayunman, hinimok naman ng Okta ang pamahalaan na pabilisan pa rin ang pagbakunahan sa mga kalapit na probinsya para maging sila ay magkaroon na rin ng pinabuting vaccination coverage. Agosto ng kasalukuyang taon nang sinabi ng Malacanang na bukas ang pamahalaan sa ideya na limitahan ang pampublikong sasakyan sa mga bakunado ng individual sa oras na maabot ng Metro Manila ang tinatawag na population protection level, kung saan 50% ng mga residente ay fully vaccinated na kontra COVID-19. Iginiit naman ng isang infectious disease expert na habang mababa pa ang vaccination rates sa Pilipinas, mas mabuting unahin ang inoculate sa mga hindi pa nakakatanggap ng kahit isang dose ng bakuna bago magbigay ng booster shots. Ayon kay Dr. Edsel Salvania, na habang mababa pa ang nabakunahan sa isang bansa, mas effective itong bakuna na ginagamit sa mga hindi pa nabakunahan bago gamitin para sa booster. Layunin nito ay upang mapigilan ang pagka-hospitalize sa mga hindi pa nababakunahan. Binigyang diin ni Salvania na miyembro ng Department of Health Technical Advisory Group na mahalagang mabakunahan muna ang mga minor de edad na mayroong edad 12 hanggang 17 anyos bago mag-isip tungkol sa mga booster shot. Sisimulan naman ng Pilipinas ang nationwide rollout ng pagbabakuna sa COVID-19 sa mga minor de edad na 12 hanggang 17 sa Nobyembre at 3 o bukas na po yan. Noong November 1 naman, 8.5 milyong mga Pilipino ang nakakumpleto na ng kanilang pangalawang doses, habang nasa 9.4 milyong individual naman ang nakatanggap ng hindi bababa sa isang shot ng bakuna laban sa COVID-19. Yung mga malalaking pribadong ospital dito sa National Capital Region mag-aanunsyo na raw sa mga susunod na linggo na hindi na raw magre-renew sa PhilHealth dahil sa mga hindi pa rin nababayarang claims na sa ayon sa isang hospital group. Maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Malaki umano ang magiging abala sa mga miyembro ng PhilHealth ang nakatakdang pagkalasa ng mga private hospitals sa ahensya dahil pa rin sa mga hindi nabayarang claims. Ayon kay Private Hospitals Association of the Philippines or PHAPI President Jose Rene de Grano, mayroon daw malalaking ospital sa National Capital Region
ang mag-aanunsyo na hindi na sila magre-renew sa PhilHealth dahil sa 20 billion pesos na utang ng ahensya sa mga pribadong ospital dito sa bansa noong buwan ng Agosto. Maliban sa mga ospital sa Metro Manila, una na rin umanong nagpahayag ang mga ospital sa General Santos City, Iloilo City at Cagayan Valley na hindi na sila magre-renew sa PhilHealth kasunod ng naturang issue. Pati raw ang mga pribadong ospital sa Laguna, Quezon at Cavite ay posibleng kumalas na rin sa PhilHealth. Dahil dito sakali raw mayroong mga ospital na mga miyembro ng PhilHealth ay bibigyan na lamang ang mga ito ng statement of account at sila na ang bahalang mag-refund sa ahensya. Bukod sa pagbabayad ng PhilHealth sa claims ng mga private hospitals, ay dapat din umanong bayaran ng ahensya ang mga claims para naman sa mga kaso ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sa ngayon, napilitan na raw magbawas ang ilang ospital ng kanilang working hours sa mga empleyado para lamang makapagpatuloy sa kanilang mga operasyon, dahilan para umalis patungo sa ibang bansa ang karamihan sa mga nurses dito sa Pilipinas. Patuloy naman ang pihapi sa pagsasagawa ng training para sa mga underboard nurses na kapalit ng mga registered nurses na nawala. Noong nakaraang buwan, nasa 5 hanggang 10% ng bilang ng mga nurses sa mga pribadong ospital ang nangibang bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update. Ulan, baha sa Visayas, ibinabala dahil sa namataang LPA doon sa may Bohol area. Ayon yan sa Pag-asa. Alamin natin ang pag-uulat mula kay Bombo Dennis Hamito. Inalerto ngayon ng Pag-asa DOST ang ilang lugar sa Visayas at Mindanao dahil sa low pressure area na namataan malapit sa Bohol. Ayon sa Weather Bureau, nakita ang sentro ng naturang namumunsama ng panahon sa layong 45 kilometro sa timog silangan ng Tagbilaran City, lalawigan ng Bohol. Kabilang sa mga apektado ng makapal na ulap na dala nito ang halos buong Visayas, Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga del Norte. Abiso ng Pag-asa, maaaring bahain ang mga nasa low-lying areas. Lantad rin ang mga ito sa pagguho ng lupa, lalo't may ilang lugar dyan na ilang araw na nakakaranas ng mga pagbuhos ng ulan nitong pagpasok pa lamang ng buwan ng Nobyembre. Maliban dyan, Bombo Ever, Bombo Dave, nariyan din ang Northeast Monsoon o Amihan na nakakapekto naman sa malaking parte ng Luzon, kaya't may mga lugar dito na unti-unti nang bumababa ang temperatura, lalo na sa matatas na parte ng Mountain Province at mga karatig na lugar, Benguet at yung Baguio City, pati na ang Tagaytay at yung matataas na lugar dyan sa lalawigan ng Rizal. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala pa, ang otoridad naman todo alerto sa posibleng paghiganti ng mga terorista matapos ngang mapatay ang most wanted leader ng Dawla Islamia. Kaugnay niyan, may detalye ang Star FM Zamboanga. Mahigpit ang pagbabantay ng mga otoridad sa ngayon dahil sa posibleng paghihiganti ng mga terorista sa pagkakasawi ng kanilang leader kontra operasyon ng militar sa Maguindanao. Kinilalang nasawi na si Salahuddin Hassan alias Commander Orak, overall emir ng Dawla Islamia sa bansa na dating miyembro ng Al-Khobar Terrorist Group at isa din sa mga top leader ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Napatay rin ang asawa ni Commander Orak na si Jehana Minbida at umanong finance officer ng DI at BIFF. Ayon kay 6th Infantry Division Chief Adjoint Task Force Center Commander Major General Juvie Max Uy na nagsasagawa ng law enforcement operation mga tropa ng 1st Mechanized Brigade nang makatanggap sila ng impormasyon sa kuta ni Hassan sa sitio Pinaring Barangay Tamablak, Talayan, Maguindanao. Umanong habang papasok pa lamang ang mga sundalo sa bahay nito ay agad na silang pinaputukan ng mga nasabing terorista na pinagmula ng engkwentro at
pagkasawi ni Orak at kanyang asawa. Na-recover mula sa bahay ni Hasan ng isang 5.56mm R4 rifle, bandoliers, mga bala, iba't ibang war materials at mga subversibong dokumento. Si Hasan ay sangkot sa pag-aatake sa Mindanao noong 2007 hanggang 2015 at dating estudyante ni Commander Basit Usman at Malaysian terrorist na si Zulkifli Marwan Binhir. Sa ngayon ay mas hinihigpitan pa ng mga otoridad ang pagbabantay sa Maguindanao sa posibleng paghihiganti ng mga terorista. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo Bombo! 35 pinaniniwalaan namang MILF members at ang mga sangkaterbang matataas na kalibre ng armas na harang sa checkpoint doon sa Maguindanao. Maki-update tayo sa report ng Star FM Cotabato. Naharang ng binagsanib na puwersa ng PNP at AFP ang bulto-bultong mga matataas na kalibre ng baril sa bahagi ng Barangay Poblasyon Dalican sa bayan ng Dato Udin Sinsuat sa Maguindanao. Sa panayam kay PNP Maguindanao Director Police Colonel Jibin Bungkayaw, 35 mga miyembro ng pinaniniwalaang Moro Islamic Liberation Front or MILF ang naharang pasado alas 10 ng gabi. Sinabi ng opisyal na sakay ang mga ito ng 2 van at isang pick-up na umano ay mula sa bayan ng Mother Kabuntalan patungong Talitay, Maguindanao kung saan doon nakabase ang 105th Base Command. Leaders ng MILF na nasa area natin, sana ay susundin lang po natin yung anong pong napag-usapan doon sa peace process, especially yung pagdadala ng baril at pagpupunta sa isang lugar or outside their respective camp kasi isinasaad po diyan sa ating sapang pangkapayapaan na hindi po sila pwedeng magdadala ng baril o mag-uniform na lalabas doon sa kampo nila. Si PNP Maguindanao Director Police Colonel Jibin Bungkayaw, samantala nasa kusudian na ngayon ng 2nd Mechanized Battalion ang mga ito at hindi pa malinaw kung ano ang mga kadahilanan sa kanilang maramihang pagkilos. Nakapagsumiti na rin ang Maguindanao PNP at militar ng official protest sa pamunuan ng MILF-CCCH. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Nasa mahigit 600 milyong piso naman ang tinangay ng founder ng MERS Investment Scam. Mga nabiktima nagpapasaklulo na sa NBI. Nakatutok dyan ang Bombo Radio Coronadal. Ipinabot sa Bombo Radio Coronadal ng grupo ng mga reklamante na nabiktima ng panibagong investment scheme na ilegal na nag-ooperate sa South Cotabato at iba pang lugar sa Mindanao matapos na tangayin ng bilyong piso na investment ng mga miyembro nito. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mr. Pergentino Logroño, tumatayong tagapagsalita ng mga biktima ng MERS Business Center na nainganyo sila na mag-invest dahil naging maayos naman umano ang payout sa unang mga buwan hanggang sa naputol ito noong buwan lamang ng Setyembre. Nasa mahigit 600 million pesos ang halaga ng pera na kuha sa mga investors ng grupo ni Ronaldo Camingawan na siyang umanong founder at mga managers nito sa iba't ibang branch dahil sa 30% to 35% na porsyento na pangakong interes sa perang inihulog ng mga miyembro na kalintulad ng kapa noon ni Joel Apolinario. Matapos na hindi na sila nakatanggap ng payout ay sinara na rin ang tanggapan ng MERS Business Center sa Jensan at maging sa Coronadal at nawalang parang bula ang mga opisyal nito kabilang na sina Ronaldo at Roger Camingawan, Estelito Sensor bilang BOD, Arlendo Mahinay at Joy Mahinay. Kaya't nagpadala sila ng sulat sa NBI National Office sa pangambang hindi sila napapansin ng NBI Region 12 dahil umano sa naunang pahayag ni Camingawan na nagbibigay umano ito ng protection money. Sa ngayon, hiling nila na matutukan ang kaso at mahabol ang mga scammers at may balik ang kanilang pera. Kung maalala, una nang nagpalabas ang Securities and Exchange Commission ng advisory laban sa MERS Business Center noong nakaraang mga buwan, ngunit nagpatuloy pa rin ang pangungulekta ng pera ng mga ito. Sa ngayon, nangangamba ang mga biktima baka mas marami pang mabibiktima
ng tao dahil sa nagpapalit pangalan lamang MERS Business Center at dumarami na rin ang branch nito sa buong bansa. Kami kaya na scam naman talaga kami, tapos na. Hindi na natin ang ano na lang kung pwede, kung ibalik ni Sir Kamingawan yung tira namin, medyo okay. So, kung hindi, parang inisip na lang namin yun na natalo kami sa last talk. So, ang kuhan ko lang, worried lang ako kay patuloy sila ngayon na nag-open ng mga branches sa ibang lugar. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. All set na sa araw ng Linggo, November 7 dito sa Pilipinas ang inaabangan ng mundo ng boxing na Super Middleweight Championship sa pagitan ng Mexican superstar na si Canelo Alvarez at American champion na si Caleb Plant. Ang showdown ng dalawa ay gaganapin sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada. 4 na korona ang nakataya sa naturang laban kung saan sinuman ang mananalo ay kikilalanin bilang kauna-unahang undisputed world champion sa naturang dibisyon. Si Alvarez kasi ay hawak ang 3 titulo mula sa WBA, WBC at WBO, habang si Caleb naman ang IBF Super Middleweight Champion. Kung maaalala, si Alvarez din ang kinikilalang bilang pound for pound king. Sa ngayon pa lamang ay inaabangan na ng mga boxing analysts at mga fans ang umaatikabong bakbakan ng dalawa, lalo na at tiyak daw na mauuwi sa personalan ang basagan ng muka ng magkaribal na kampyon. Kung maaalala, noong buwan ng Setyembre, nauwi rin sa rambulan ang kanilang press conference nang mapikon si Alvarez sa pagmumura sa kanya nitong si Caleb. Mariing itinulak ni Alvarez si Plant, gumanti ito ng suntok pero nailang ang Mexican champion. Gumanti muli si Alvarez at hinampas niya ng kamay si Caleb. Sa huli nagtamo si Caleb ng gasgas sa ilalim ng kanyang kanang mata. Nagbanta naman si Caleb na gagawin niya ang paggaganti sa itaas ng ring sa darating ng araw ng Linggo. Bombo Business News. Hinimok ngayon ng Philippine Postal Corporation ang publiko na gawin ng mas maaga ang pagpapadala ng bagahe, liham at iba pang mga serbisyo. Ayon kay PhilPost Business Lines Department Manager Chat Adriano, mas mabuting ngayong Nobyembre pa lamang ay ipa-deliver na ang mga kinakailangang kargo upang maabot ito bago ang December 25. Inaasahan na kasi ang maraming volume ng regalo, liham at bagahe pagpasok na lamang ng buwan ng Disyembre. Hinimok naman ng PhilPost ang publiko na iwasang magpadala ng pera sa loob ng sulat, paglalagay ng mga liquid sa parcel, flammable items, lithium battery at mga droga. Tiniyak naman ni Adriano na pasok ang kalidad ng kanilang serbisyo sa international standard, kaya walang dapat na ikabahala para sa anumang ipapadalang mga bagay. Sa ngayon, wala na umanong backlogs ang kanilang tanggapan dahil tuloy-tuloy pa rin naman ang kanilang trabaho kahit sa mga nakalipas na lockdown. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, samahan niyo po kami sa sabay-sabay na panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other
See us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 53 days na lamang at Pasko na. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Fast sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ay gabi sa bansang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Nagapalag na para tuntunan Zona Libre. Karang gadaw sang Martes, Petsa 2 sa bulan sa Nobyembre 2021. Sa ato sa ringa pagbaragad sa ato nga pagrup na sa karon nga gabi may kapod na ang iya sa nialagad si Bombo Ponce Espino. Kita alas 9 ang takna sa ringa gabi sa pagdurog sa kapagpatpat sa pinakamadragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pinakamadragwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Pagka-updan man sang buko sa forsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ringa mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagban sa pinakamadragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkanabo asahin sa resitag sa kama areas of responsibility. Isang kanang pagdami ito sa ato sa ring nga makota mataga pamati na ito na broad mga pinagataga managrense. Ang mapatulod nun nga dito sa ruwasang pungsod nga nagalantaw na kanagapamati sa aton pinaagi sa Facebook. Nagiman sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Siyempre sa aton man sa ring nga makota na mga nagapamati no? Sa ilasitag sa kamatay Sister Radio nagi sa 630 kHz. Welcome na sa pagparagat sa pangmartes sa ning edisyon sang Zona Libre. So manipis sa pagtupa sa pagpulopanaliti karon diri sa pila ka mga lugar sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental no so halong-halong gid kita ha. Siling taganit mas maayo naman na mabasa ka lang direkta iya sang ulan sang sasaning mga tulotalithimo. Ano pa ini mas delikado. So di nagapanumdum kita always no nga sa saning golpeada ti pero na no birahon kita nga birahon sang init. Kapaan sang init tapos pagagulpiada ulanan naman kita. So puwerte ka budlay karon ang masakit kay makabanan kay siyempre magsulod ka sa mga hospital. Sabihin ka lang no kag ang gasto subong sa hospital taga lumapaw. Kinasugiran tanaka mo no nga taga lumapaw ang gasto sa hospital nga kada gihon nimo COVID patient ka man o kon hindi no balayran hindi pa na siling ati libo-libo lang kundi ginatos ka libo ka pesos. Tiner ka lang 4-5 kadlaw sa ospital, bayaran mo mga tunga nas milyon. Imagine, no? Pag may kilala kita lang ti nagtiner lang sa ospital, no? So ang binayaran sobras tunga sa milyon. Hindi man sa COVID, hindi pa sa COVID patient, no? Sa muni kabudlay karon niya makabanan, no? Ang ti ikaw ang ma-hospital. So ang aton isagid sa mga ginahambal naton sa iyo kada gabi, no? Ang paghalong magwa kita sa ato sa tagsa kumpuloyan balon kita sa proteksyon sa lawas ta di makalipat may payong may kalo may jacket kaya mo ini makabanan ang makahatag sa proteksyon sa aton
minuto sa kaligan sa tak ng alas 7 diri sa aton sa liga pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Labing talopang ton pinakabadragkuan ta nga babarita sa aton nga mga top series of the day sa madragkuan no naton sa nga mga balita lokal. Karon no ang ining pagpaligayon no sa magapadala sa dugang kabasihan sa paghinyo sa IATF ang syudad sa Bacolod para sa pag-downgrade sang alert level sang syudad. Mismo ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center Dr. Chris Sorongon pagkaroon ang hotdri ni pamatian nato sa report ni Bombo Ann Sindol Surilla. Tapos nga ti binutang iya sang DOH sa alert level 4 ang syudad no sang Bacolod. Despite sa sining pagdubo iya sang kaso naton nga ti for how many days na no na maintinar naton ang double digit. Mas maayo pagi ko mas single digit naton ina no, from 9 to 1 cases or to 0. Nahitlaw na kita mag-report iya makabaran nga ti 0 case na ang Bacolod. So ina mahalabot naton ang inang handom kung nagakooperar ang tanan. Okay, sige kano po dugang karon iya makabaran ang pediatric vaccination sa Bacolod City sa maginakabig iya makabaran highest number of minors nga nabakunahan nationwide in a single venue sa maiden launching sa pediatric H3 vaccination program sa October 29, 2021. Nagdangat sa masobra sa 200 no ang mga nabakunahan, 266 sa mga minors aging from 12 years old to 17 years old. Simultaneous man to ang ining launching no sa pediatric vaccination para sa mga minors nga meron sang comorbidities. Para buton nga Nobyembre 5 no so ang ining pagparigayon sang aton nga nationwide nga vaccination diri sa bilog nga pungsod Pilipinas. So lubos man ang pagpasalamat sa alkalde sa syudad sa Bacolod, Mayor Abilio Bingor Diaz, sa Vice Mayor Elcid Familiaran kag ang iyo sa Director, sa Anay Councilor M. Ang, sa Dr. Chris Sorongon sa Operasyon kag syempre no ang positive nga pagbaton sa magirikanan kay lagi panugutan ila si tagsa ka makamataan nga mabakunahan. Samtang duga pa sa diri nga mabalita ay makabanan man sa aton sa nga pagpalagad. Report man karon ni Bombo Dennis Rubica na diri sa aton nga pagpalagad ang ospital nga ginadumalahan sang probinsya para yon ang koordinasyon sa PhilHealth. So, wala kuno sa problema no ang mga hospital nga under sa probinsya sa Negros Occidental kini kasunod man sang naging issue sa nagligad sa Philippine Health Insurance System sa pungsod Pilipinas no so ti ang mga balayran gani sa PhilHealth sa Red Cross no ay makabanan na impas pa kay naglabot kuno to sa 900 million malapit sa 1 bilyon ka pesos. So pero na ko sa report ni Bombo din sa Vikas sa interview man sa kay Tony Refrando Diaz sa Pizza 5 may isa kada kong opisyal ang mag-aabot diri sa aton sa probinsya so magasapol kuno sa kay Governor Bong Lacson. Ang duga pa sa diri nga babalita subo officially no sa Nidri Makabanan no it's an All Souls Day November 2, 2021. So galing kinakanda naton tag sa Nobyembre 1 amo na nga pagdinugok naton pag kadto ta sa aton siri nga mga tagsa ka mga sementeryo maduaw sa aton siri nga mga minatay. For 2 years na no nga wala kita naka-open sa mga sementeryo naton sa tiyon sa November 1 kag November 2. So may mga closure ang mga sementeryo naton ini kasunod no sa paglikaw no naton sa pangatipon-tipon no nga ti maglinat na naman kita kapag dinamo ang aton nga mga kaso diri sa syudad. So pero nationwide ina kay National IATF man ay makabanan no nga regulasyon pagsarado sa mga sementeryo no so from October 29 no to November 2 or November 1 subong iyang adlaw ti nagbalik naman sa opisina ang aton siri nga mga empleyado sa gobyerno no balik serbisyo naman sa mga pumuluyo. Tapos na concentrate kita iya makabanan no sa Pizza 5 ang 5 de Nobyembre ang aton nga likoton man diyan no sa probinsya sa Negros Occidental.
Samtang pagkapay sa diri nga mabarita update kita karon pinaka-latest no nga assessment sa aton nga PDRMO sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental ining kasunod sang linog sa syudad sang Sipalay. Tad kaina di may kuanada no may ara sang anong rason no sang linog tectonic in origin. Kay ting Iloilo nagtayog man tayo makabanan kaina no mabang alas 11:58 to be exact sang petsa nga pagtayog no so ti syempre si Palay hinubaan no mo ni perming nakuha naton nga ginalinog no sa tagmagnitude 2 magnitude 3 no kung magnitude 4 bulubaskog na kung magdugay karon sa aton nga PDRMO no pagi sa ka Dr. Sipag Gerard Kailian sa probinsya sa Negros Occidental. Anong latest nga assessment sa aton nga mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental, sudad sa Bacolod, as well as bilog nga Western Visayas. Kasunod sa assessment sa Senria tapos ang soldo nga ti mga pulista may ipang-deployment kita no sa aton nga tagsa ka mga sementeryo sabihin ka lang diri sa sakop sa Western Visayas. Pagto normal na kita subong adlaw no kag ti of course sa malikoton naman aton siyempre, balik naman kita di sa vaccination, sang aton sa ring mga pumuluyo, no? Ang parayon, kampanya sa pagsunod sa mga minimum health protocol. So, 14 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 7 di sa aton nga pagparagad latest COVID-19 bulletin, no? Dari sa aton sa baybansang probinsya, sa Negros Occidental, the same time dari sa may syudad sang Bacolod. Sa kapugusan nga Western Visayas na Region 6 may record na kita nga kaso nga naglabot sa 108 subong nga adlaw. So ini gilakipan no sang Iloilo City nga may 7 ka local case, ang Bacolod nagadubo na kitang 19 na lang ang local case naton kag isa ka LSI. Ang Iloilo province may 6 ka local case nga kaso. Ang probinsya sa Guimaras 0, ang probinsya sa Capiz may 2 ka kaso, ang probinsya sa Antique 0, ang probinsya sa Aklan 0 man. As of this time may active case pa ang Western Visayas na naglabot sa 10,040 local case sa Western Visayas. So may mga recoveries man kita diri makabanan no, sa bahin sa ato sa ring makotan, the same time sa ato sa ring makabombo nga ang mga recoveries naton tireho no sa bahin sang probinsya sa Aklan may 40 ka recoveries no, ang Antique may 6, ang Capiz no wala, ang Guimaras may 17, ang Iloilo province may 16 ka recoveries no, ang Negros Occidental do wala no, Bacolod City ba damo recoveries naton no, so 302 kag ang Iloilo City may ara makabaran sang 61 no, tiko na naton ang active case no diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, sa ari lang kita iya makabaran sa 1,430. Sa kung buhinan ini, no, buhinan abi ini, let's say buhinan sang 300 plus, no, or I mean sang 302 na buhinan, hindi 302, no, so may 1,430 na lang kita ka-active case, no, dari sa Bacolod City. Matamat na makabante sining ko ginati sa 19 no 19 case iya makabante subong daw basi buwas mahimo naton pulo samtang ati inang pamaagi para nga magdubo ang aton sining nga kaso. Di amo na ning nubo ang kaso tapos wala pa gasalig mato ang obra sang DOH so buhat nilang kingkoy ang mga LGU sang National IATF no nga urihi ang responsibility dito. Nagligad nga nagatinaas ang kaso naton tiway makitaging pedalom dayon sa GCQHR anay ito nga nagdubo ang kaso ta ito mo sila nagmando ito pedalom kita sa GCQHR ti subong himuon naman nila alert level 4 no? Ang aton nga level diri sang COVID case no diri or COVID situation diri sa Baysuran sa Bacolod. Paano ka naka-alert level 4 kay ang kaso mo 19? So igati ang alkalde sa Baysuran sa Bacolod si Mayor Villabing Nordia ang gutgid nga naga-apilar iya makabanan no sa bahin sang sering nasambit iyang kuan no nasambit nga pagsulundan hindi kon pwede makuan no mapanubo sa alert level 3. So tido ka law ay marakag do ka unfair man na no sa di makabanan sa bahin sa ato sa ring makauturan
ang ining nasambit iya makabanan nga pagpadalom ta sa alert level 4. Sige sa bilog sini nga kaso iya sa pungsod Pilipinas ti subong adlaw ti ang record daton jutay na malakatama ni no so although nga ti libo pa pero ti areho naganubo. So may 2,303 na lang kita no kakaso sa bilog nga pungsod Pilipinas pinakadubo ini sa sulod sang 8 ka bulan. So that's a good sign siya makabalan nga ti by December no laban-laban ang Christmas na may partigid may partigid ang aton sa nga Christmas. So di amo ni karon iya makabaran ang aton nga ginasigahom diri. So tanan na ma-attain naton iya ma-attain naton ini basta nga kita ang nagabinuligay. Tingota basta nga kita ang nagabinuligay no ma-attain naton or malabot ta ang aton nga andom ti kon mag herd immunity na kita makabanan imagine no makabalik na kita amat-amat sa normal naton nga mga hiliguton so subong ang mga barrier sa mga salakyan no matamat ang ginapakwa ang face shield no matamat ang ginapakwa naman sa outdoor. Okay, as of this time no sa dumakaban numero sa marabakunahan no sa bilog siring pungsod Pilipinas no ari na kita iya sa more or less mga 27 million or 35% parang sa aton nga target no kay ti mga 70 million ang dapat mabakunahan naton sa nga mga Pilipino. No, para malabot taman ang 70% sa population naton nga 110 million. So to be exact ang figure yung makabanan no, latest 27,360,873 ang nakakompleto na sang vaccination. So up to 35% no to 77.1 million katawo ang mabakunahan naton para ma-achieve naton ang herd immunity against sa saringa virus. Hindi pa kamos na no kon sa liligad tin nagdinaguso nagtasnik kag nagbato na ta sa bakuna dugay na ta nakabalik. Kati ko kaysa masaling malang kamo nga ay ti sala na isang gobyerno hindi sala sa gobyerno kay although ngati bisan ulihi ang gobyerno response ni at least may ara kita sang bakuna dira available. Hindi nga ti kita dugangan taman pinasaway no kag ti pati-pati sa mga piki nga mga balita da no sa social media no ti dayon taman atras. Ti din napilion ta mangin save kita kay makabalik na kita normal kay mo malaning balasihan mo no ang bakuna although sabat ini pero ti hindi kun jutay magpabakuna hindi man ta Japon makalabot sang aton sa ring herd immunity no nito Japon makalabot sa ato sa ring herd immunity so ti kita man Japon ang maga problema no, sang aton nga sitwasyon. Imagine 27 million na fully vaccinated ti sa markabato naguro bakuna ni nagtaguro sa 30 million plus so ka nami man no kung mag-amo na so sige sa mga kotoran naton ayaw gyud magkalipat nga ti ining mga obligasyon naton kay ti nagalapit ang Pasko kay ti amo nagaisaling sang aton nga iyo sa director no sa Councilor Emang nga saling ti mangin merry gid aton Christmas kag may party gid ang aton nga Christmas kay tuod no basta Christmas ako ay party no kalawuya kag kalaway gid no sige lang malampuasan gid naton ini tanan-tanan may nagapamangkot diri bumbupon saan pa matapos o ti ini kuyak sabat no kung saan bay na matapos no ang pandemya kay ti sa gihapon no nagakuan kita igod sang mga gusto na magbaton sang bakuna. Sa 21 minuto sa nakaligad sa taknang alas 7 diri sa aton siring nga pagpalagad sa aton man siring nga palatuntunan. Sa aton nga mga kabombo no karon standby ka mo bantayan nyo between 8 o'clock sa gabi no tugtob alas 9 may pagalawagon kita makabanan nga isa sa mga maswerte pagdaton nga Daily Joe winner. Sa nagapanay naton nga pagparagtag sang mga papremyo para sa aton sa bongga nga promo. Ang 1-2 panalo part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. So sa first quarter aton nga ginunsar diri ang Buena Manusalvo year 16. Nagpanghatag kita sang kabugusan nga 8.5 million total prizes kalakip na diri
ang 1 ka milyon ka pesos no nga nabaton sa ika-73 nga Bombo Millionaire. Kadong duman ninyo daw diri sa aton no ang milyonaryo nga taga Barangay Bata sa siyudad sa Bacolod nga si Alicia Caba. No, ika-73 no nga Bombo Millionaire kagabay sa Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. Sa tunga-tunga sa seryotoy ginsundan ina sang enhanced swerte sa palengke promo nga nagbuya man sa kapin sa 6 million pesos para sa kada semana nga kasyahan sa mga promo senders kag suki nga mga tiyandahan. Nagamo ini ang last quarter nga promo nga nagsugod na kahapon pamaton sa inyo mga entries that's November 1, 2021. Lunes nga daw no sang kahapon no so ang kasyahan nga may 6 million pesos man at total prices nationwide. So kapukusan para sa tatlo ka nationwide promo sa nga tuig 2021 nagdangat sa kapin sa 20.5 milyones pesos sa total prices ang gintigana sang Bombo Radio Philippines sa piyak nga sang sulit-sulit nga pagsarado sa ekonomiya kag tuman kadako nga pagtinaw nga aton tanan nalampuasan. Bilib ko sa mga Pilipino. Ani pinagi sa 1-2 panalo promo part 20 madayon gid ang Pasko kag ang marason nga ika-74 no ang milyonaryo kami ara kita milyonaryo nga taga naman sa 1 ka milyon ka pesos kay aton ina may buluan mismo sa adlaw sang Pasko sa Disyembre 25 tuig 2021. So sugod na kami pamaton sa inyo mga entries no hulog na kamo sa inyo entries kay sugod na kita panglawag no sang mga tagdaog naton. Ako na ini ang ginahulat sang tanan. So, simple lang gid sa paghimuon maglakip lang sa mga masunod siri nga ma-approve purchase. Kasubong sang mga produkto sang Silver Swan. No? So, 1 ka empty stand-up pouch o kon paper label sang Silver Swan vinegar. Lakipan nyo ina sa 1 ka empty sachet sang Silver Swan. Wow sarap o kon wow sarap 8 grams o kon 4 grams. Pilian nyo lang na, no? Equivalent na sa 1 ka entry. 1 ka empty stand-up pouch o kon paper label sang Silver Swan vinegar. Kaglakipan sang 1 ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o kon 4 grams equivalent na ina sa 1 ka entry. Now, Silver Swan sukang puti sarap asim kag Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning siguradong wow. Luto kamodal aswa, mga tinula, mga putsero, mga bakarita, no? Tanan nga mga pagkaon, no? Linaga o gamit sang Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning. So, pwede ba, no? So, makabakal ka mo sa produkto sang Orocan. Kaya 1 ka sticker sa Orocan, 1 na ka-entry, 1 ka coupon, 1 man ka-entry. No? So, kung nag-problema ka sa masuludlan sang tubig, kinang na mag-stock na tubig subong, no? Kay kini, kag ninit ang tubod sang tubig sa gripo ta. So, bakal ka mo sang suludan sang tubig na, Orocan products, no? May automatic, may sticker na kada produkto, no? Kag kwaon nyo na, no? Kaya magamit nyo na as proof of purchase kabilang 1 ka entry. No? So, 1 ka sticker, 1 na ka entry. O, tagaan mga kabudal ang coupon. Ang coupon na pagkita mga naglalain nga promo sa Bombo Radio, like sang swerte sa palengke, buwan naman ang salbo, o kung 1 panalo, pwede gini na ipasakop. Angkot ka mo sa cashier, kami mga coupon, kami na da. No? Gagin pamutang na. Maray hatag sa inyo as proof of purchase. No? Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Gusto mo ba lang nga maging protektado 24 oras gamit ka sa Rexona, Dialozone o kon Rexona Roll-On. So, 1 lang ka MT-sachet sa Rexona Dialozone, sa bisan na lang nga variant, 1 na ina ka-entry. O kung pwede ba, 1 ka MT-sachet sa regular sa Rexona o kon Junior Roll-On, sa bisan na nga variant, 1 na ka-entry. Use Rexona after every bath para hataw sa ganaw. No, pamakalakit na sa 1 ka bottle cup sang Alfonso Brandy. No, so sa bisan nga size na ina, Enlight, may Platinum, may Zero o kon Solera. No, sa Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. Makal ka mo dra, no? Kag si Mrs. nagapalibugid kun anong ipainom niya kay Mr. para nga mabulong ang kakapoy niya. Anin sa trabaho. Ayaw ginipang sapin-sapin no, sa kakapoy. No, nagapagsik ako nun nidayon mo. Painom niyo sa Mr. ninyo sang Alfonso Brandy. No, kaya umpawan sa iya dayon. No? So pagkaagatin, ami ang bugtaw naman, kaya nabulong ang kakapoy, kagbalik naman kayo sa trabaho.
Sa Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. Kapagid, ang pwede nato nalagay pas purchase rin mga sa ka-coupon sa Alflorete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa na nagka-entry. Isa ka-coupon ay gatag sa tagsa ka isa ka 2 pesos ka balor sa pagbakal o kon pagprenda sang mga alahas kag relo sa Alflorete Pawn Shop and Jewelry. Bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. So, sa Alflorete Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and the Pearl House. So, di subong may mabiyahe naman sa aga, duha ka biyahe, ang pagkato pabalik, Bacolod kag Iloilo. So, di mo ni sa, ang ato sa ring Alflorete Pawn Shop and Jewelry. Kung baka ka mo dira alahas, ti automatic may coupon ina. Example, may worth 2,000 pesos o bakal mo o kon prenda. Doon na short ka sa budget, iprenda mo na yung kulintas mo, iprenda mo na yung relo mo, so worth 2,000 pesos sabi, sample na. So kung 2,000 pesos, kay ti every 100 pesos nga pag-purchase o pag-phone na sa mga jewelries, may isa ikaw ka coupon. So 2,000, may 20 ka 100 na, 2,000 pesos. So automatic may 20 ikaw ka coupon. So equivalent naman ina, sa 20 ka entry. Kita mo, so tibisitahan gida ang mabanses ni sa syudad sang Iloilo. Ruruway untat ya biyahe, 24 hours. Pwede man makalakip sa isa ka blister pado kon badig sang Panyawan Luyang Dilaw plus mangustin plus Makabuhay Food Supplement Capsule o kon Panyawan Banaba plus garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na ina ka entry. Makalya na Panyawan sa mga butika, bisan di kala diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. So said Panyawan, basta Panyawan manunggal, tatak magaling. So kung may napila na kamudra nga mga proof of purchase, isulod ninyo na sa puti nga sobre, puti nga sobre, long size envelope. So silyon sa mayo sa likod sa sobre isulat ang promo kon ang imo kompleto pangalan, address, ang signature, ang contact number, ang pangalan sa proof of purchase gamit ang week number. Sa week number 2 na mismo nga pagpamaton sa inyo nga entries, week number 2 sa pagpamaton sa inyo entries ang title sa promo, ibutang niya dira ang 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio kag sa FM. Ang ihulog sa mga designated drop-back centers kay Lunes to Biyernes, may igalawag kita kagabuton nga mga entry centers nga makabaton sang mga papremyo. So ang tag sa ka-winner, sa Lunes to Biyernes, may 3 ka winners kada adlaw, kabugusan kada semana 15 ka mga winners ang aton hatagan sang premyo. So makabaton sang kabugusan nga 1,150 pesos. So ang breakdown sina, may 500 pesos ikaw nga cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack. So gindugang-dugangan naton. Iti para makabulig pa kita sa aton nga mga kabombo. So pito ini ka semana nga paragtaganay naton sang mga papremyo. So Lunes to Biyernes. Ang pinaka-importante man, ang premyo ang nagahulat sa Madili winners, kada winner tagan kamo sang 6 ka oras, nga plaso para nga i-claim iyo nga premyo. So in short, kung nakahulog ka ma-entries, hindi gin magbulag sa pagpamati sa Bombo Radio kay base ikaw ang isa sa magabutan, from sign on to sign off. At sin may 630 kilohertz kami babatian sa on air kay sa Facebook man. Basta nga lawag kita sang aton nga mga winners, so kung hindi ka mo makabot within 6 hours, ma-forfeit automatic ang iyong sarili nga premyo, kag siyempre tagaan naton sansa ang iban magabot kami liwat. Hindi na mo na ipaghatag sa sunod nga winner, magabot kami liwat para damo tagan sang pangalan kay amo pagid ina ang isa sa mga hatagan naton. Kung hindi maka-claim ang winner na sang premyo nga gintigana na nga daan sa iya. Sige, sa muna so I hope gati naintindihan ninyo ang aton sa ring mga promo mechanics sa aton pagparayon sa paghatag sa inyo sang dugang sa ring bulig sa ring pandemya. Nagkaroon minuto sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring panatuntunan. Inyo na sa debatean aton sa ring mga headlines sa mga promo mechanics. Sa aton sa ring pagpanambalik, kwanto na una ang report ni Bombo Ansido Sorilla pati sa bahin sang
apilar no sang sunod sa Bacolod nga i-downgrade ang alert level 4 to alert level 3 nga ginisyo sa National IATF. Ano ang update sini? Nabala naton opo sa kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operation Center. Magabalik kita pagkatapos pilamang sini. Standby. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus.
Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM.
Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malaki. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik tayo sa aton sa ring nga pagpalagad sa Radyo Bacolod Philippines Direct Time 45 minutos sa kaligid sa takna nga alas 7 sa gabi. Desam ka tanang unang report ni Bombo Ansindol Sorilla kay ginestorohan ni karon nga makabanan diri sa syudad sa Bacolod kag mismo tid ako man nga pala magkutanon ni ibalik naton dito sa National IATF no kadaw nagapinagusto na lang. So
ano ini pagpangipit sa mga LGUs tinaway man sala ang bakulod sa NIATF. Kay kita diri nagagiho man lang sang aton kag kun anong ginapatuman aton diri way man sang pag-agrabyo ang NIATF. Nasunod taman di gani ka mo to ka sagang sang padungol ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Way nagapati sa inyo. Kaya kayo sa nanotisahan ng naton nga ti daw ka kuan black ka delayed no sang reaction o kung sang response no sang National IATF no dinto nga ti tinaas ang kaso do ay sila nag-aakto dito kung anong alert level ang ipatuman tadi sa Bacolod ug Pasaka ta magtapos ya ang kagbaghupa na ang kuan ang kaso ti dito na sila iya nagadesisyon di daw kasi kwawi bala no or ti insert hindi amo no nga sa mo ni nga sitwasyon ang kaso ta double digit na lang ini tinagadubo ka naganubo imagine 19 na lang no ang aton nga kaso ti nga alert level 4 pa kita no so next to the highest na no alert level 5 tingin ba na no kwanagid ng delikado na gidaw ang sitwasyon tadi ko muni nga mga kaso naton Deputy for Medical na interview ni Bombo Ansindo Sorilla no si Dr. Chris Sorongon grabe man nga baka-baka ni Dr. Chris Sorongon sabay sa AOC no so Emergency Operation Center no adlaw ti grabe pagsapol para nga ti mapanubo lang ang aton nga kaso sekta si Bombo Ansindo Sorilla sa piyak nga linya Bomboan may gabi please kamin Bombo Pons, buwas law magasugod, mag-resume ang vaccination sa pediatric A3 amo ini mga kabataan nga nagapangidaron 12 to 17 years old. Ang kinalain subong Bombo Pons kay di balasang tinalikdan to nga October 29 ato ya Bombo Pons para to sa may mga comorbidities no. Time naman ya or nga adlaw ang may mga comorbidities dira sa gihapon sa may Riverside Medical Center and then Bombo Pons ang mga kabataan niya nga wala comorbidities so dira sa Ayala Mall kag sa SM no magasugod naman. So kung si Dr. Chris Rongon pa tiya mo na no basta nakapalista ka nakaparegister ka pwede ka gid dito ya kapila no mga kabataan bala 12 to 17 years old. So amo pa lang ginarekomendar sa karon Bombo Pons nga bakunahan diya sa aton sa may syudad kag sa Bugots man iya nga pungsod Pilipinas no so ang vaccination way man nga problema diya sa aton kay ongoing naman na no wala man nga problema ang vaccine no so meaning kung ikaw ya mapabakuna especially sa mga pediatric A3 kadto ka lang no magasugod na buwas nga adlaw kay again, Bombo Pons sa ato niyang mga kauturan, may mga available nga vaccines. Ang mga pediatric A3, sunog gani kay Dr. Chris Rongon, ang ila ipavaccine sa ila Bombo Pons, ang Pfizer kag Moderna. Amo ni ang gamiton nga vaccine o kung bakuna sa ilaya, no? So, amo inisa ang gina-recommend no kay tisubong niya diri sa aton sa may syudad sa Bacolod may baruan ka Bombo Pons nga kay na nagpagwa sang alert level classification Bomboan alert Bombo Pons nagpagwa sa alert level classification ang Department of Health Region 6 nga gin-alert level kita so mangimbasihan ini agod nga i-include sa basis sa National Interagency Task Force nga ma-downgrade kita ya Bombo Pons sa alert level na po nga status from alert level 4. Kaya nga, classification siya sa region pero pagwa gidya nga dapat i-downgrade sunod nga nidra kay Dr. Chris Rongon ang National Interagency Task Force kay sila gid na iya ang nag-classify sa aton diya sa may syudad sa Bacolod no sa duwa nga pagpahayag pamatian naton si Bomboan yes so klaron tala nga ang buwas ang vaccination so in mga minors sa may comorbid kag ang mga gusto magpabakuna nga mga minors that's right aging from 12 to 17 years old nga wala yung mga comorbidity ang wala ya kadto sa mall okay no? Sa mall nga kadwa ka mall
practice nga ato niya nga ginpang mention, no, dira sila yung mapadulong. So maski wala ka comorbidity, available gid no nga magpa-vaccine. Pila amo man na sigyapon bumbupons, mapila sila agud nga makapabakuna. Bumbupons. Sige, klaro. Okay. Bumbupons pamatian naton si Deputy EOC Deputy Director for Operations Dr. Chris Sorongon. So far, ang last na ministerial ni Ma'am M, ginawa pa natin ng decisions ng NIATF. No? Okay. But if you look at the DOH situation report daily, yes. Bacolod City is already at alert level 3. On our capacity utilization rate and our average daily attack rate and ato na 2-week growth rate. So, ara na kita sa alert level 3. And that is the reason why, based on our conversation ni Ma'am M, Executive Director sa EOC, we will be sending an addendum to our letter to downgrade ang aton nga alert level system 4 to 3, especially so that the situation report in this time already shows that Bacolod City is under alert level 3. So may basihan na gid kita ya Doc, no? Yes. Pero downgrade Sa palabubuan na ang rason nga nag-alert level 3 kita rin pa ang ato capacity utilization rate. It's not only coming from Bacolod City residents na nagapuno ato ng hospital. DOH Region 6 and the National IATF should also take into consideration that we are the catch basin of all referrals coming from the province. So dapat ani kung magamo sina, ang 10 or 20% na allocation for COVID beds should be increased to 30 or 40%. Para at least mas damo yan, hindi lang syudad sa Bacolod ang ina-cater mo. Province, especially small data shows that almost 55% sa mga admission natin sa syudad are coming from province of Negros Occidental. Oo, damo sila. Kita naman niya, on our end, doon na putlayan, makita magpadala sa pasyente sa province, tungod, we don't have any access sa ilang one hospital command. Naman na siya. Okay. Oo. Doc, pero Doc, sa ato niya vaccination, kamusta sa mga update, Doc? So far, okay natin vaccination. We will resume tomorrow because we just had our 2 big break, November 1 and 2, for all our vaccination, mega vaccination centers sa malls. So starting tomorrow, November 3, we will be on full swing. We will already start our vaccinations of 17 each group. Nga mo na siya ang sa miskan may wala pa comorbidity or may comorbidity. So ang may mga comorbidity sa Riverside College Annex building. Tapos ang aton nga wala comorbidity, dili naton i-vaccinate sa Ayala Mall, sa SM. Okay. Area. Amo na, Doc, ang mga kabataan ages 12 to 17. Yes. Tapos sige man ang rollout naton sa mga kabarangayan, sige man naton nga house to house using our mobile vaccines. And so far daw Mayo man ang turnout. Tapos kadamo sa mga barangay kapitan ang nag-request ng vaccination sa mga barangay, sa mga purok nga tigyamon nga house to house. So I do believe in the coming days mas mataas pa kini aton vaccination rate sa Bacolod, especially now that we are already reaching 60% na bakunahan na with first dose. Okay. And then nagahanot na sa 45 to 46% ang aton nga fully vaccinated. So with the rate that is going on, hopefully by December makasubra na sa 70 to 80% ang aton eligible population. Doc, yung reaction, Doc, kay ang LTO mayara sang mando nga mas 70% ang capacity sa mga jeep, sa mga PUJs, and then kakson ang inang barrier bala, Doc, nga plastic na bala. Pagtanaw nyo dira sa EOC. So subong sini wala pa namon na discuss emergency operation center, but on a personal note, and on the medical point of view, ang importante man lang, kasi kung nataon sa mga chip, it's an open ventilation, hindi man nagsasarado, hindi man nagsasarado condition. So one thing that is crucial is exchange of ventilation. So mayo ang flow sa oxygen, mayo man ang flow sa carbon dioxide, ka-in and out. Ang importante lang is, magamit din sila gapon sa face mask. Okay? So it's mandatory nga ang tanan nga nagasakay sa ato ng mga nagabiyahe ng mga chip, sila na naga-face mask, sila na naga-face shield. Ito mo na nga tunod din ang mo. So, matters is the face mask and the face shield. Okay? Kasi miskan na nung upadra yung miskan wala pa ng barrier, kung wala ka gagamit sa face mask, bako bigyan nga chance ang makakuha ka dahil sa COVID. But since naga-face mask ka, naga-face shield, tapos mayo pang ventilasyon, sige-sige man ang biyahe sa jeep,
Then I would suggest also nga habang ala ka na sa trip, hindi ka magkatol sa tawag, hindi ka magtawag, no? Hindi ka mag-istorya, hindi ka magkaon. Para gusto, wala ka liga sa exposure sa COVID. Para at least safe ang biyahe mo. Pons, suno kay Dr. Chris Rongon, may man na problema kung debala ipatuman na sa November 4 ang 70% capacity ang hambal sang Land Transportation Office sa mga jeepneys, sa mga PUJs. So, importante, ga-face shield, ga-face mask, hindi sa gihambal, wala ga istorya para maproteksyonan pa ang aton iya nga kaugalingon Bombo Pons, no? Sa sining amat-amat, no? Nga do medyo paghalog sa aton iya nga restriction. Pero Bombo Pons, ang gina-remind rin sa mga kauturan, especially sa mga kabataan, nagapamangkot, ano ang amon dalon, no? Anong amon dalon kung magbabakuna ang pediatric A3? Mabatala, siyempre, una, sang ballpen, photocopy sang birth certificate or baptismal certificate, proof of filiation for parents at ang guardian, no? And any government-issued ID para sa mga ginikanan. Kasi siyempre, mga ginikanan, updan, gina Bombo Pons, kahit yung mga minors, no? Minor de edad. So, amo nang dalon, ha? Kag kun may comorbidity, kadto sa Kwan, kadto sa Riverside Medical Center, kay dito. Pero kung wala, Bombo Pons, no? Sa hambal na naton, kung sinuiyan ng mall, ang sa Ayala, kag sa SMX, Bombo Pons sa Ayala, sa 4th floor, no? Dira ina alas 10 sa aga, tubtob alas 6 sa hapon. Bombo Pons, no? Amo ina siya ang advisory sa Emergency Operation Center. How's that Bombo Pons? Ati, sige, no? So, ti pasalamatan ta na, no? Kung amat-amat ng ato paghalog sa Andre, pero ti as always, no? So, pati lang bla kita, no? Bumbuan kay may mga nagaglinawa naman din nga mga tao nga wala wala nagapati naman kuno sang vaccine. Sige lang, pabayan na lang na sila. Gani man. Bombo Pons, kag sa mga kabataan, dapat 12 gid siya. That's why nga may birth certificate. Kung ang bata mo, let's say, 2 na lang kabulan o 1 na lang kabulan, mat-12. Wala ton gid siya nga mag-12, No, kaya hindi na siya pag-i-vaccine, hindi siya magtungtong sa 12 years old. Although sa iba niya pungsod, ang mga 6 to 11, gani, ginabakunahan na. Pero para safe amo ni ang regulasyon sa aton, so tumano na ton. Basta 12 years old bata mo, mapakita ka birth certificate, pwede na siya bakunahan. Amo nang klaro dira para sa aton iya nga mga kauturan. No? So, Bombo Pons, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto alas 8 na. Ang atak na sa gabi rin sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. So, anyway, ti boss ma-resume na ni, no? November 3, nagsagta ni November 5, pero suguran ta temprano, imunta November 3. No? Ang vaccination para sa mga minors, no? So, kung may Japon, ano? Ang launching to may kuha na to mga comorbid lang. No? May mga comorbidities ng mga minors na ton. Pero, starting tomorrow, resume ang vaccination sa mga minors nga aging 12 to 17 years old. No? So, kung mangin maayo ang resulta sa ni, diri kita makasiling kwanagit, no? Nang amo na ni ang road to herd immunity. Nato, pero sige ni no? So, ang vaccine hindi kini madula, no? Ang vaccine hindi kini madula, no? So, hasta nga may virus diri sa aton ara na sa gyapon ang vaccine. Ang protection sa aton sa ringawas, no? So, tama na tayo mag-entertain sa mga tawo nga way nagapati sang bakuna, ti inyo na iya. Ano ba? No? So, siling ko gani, no? It's not a time for a debate, no? Sa debate. No? Nablaga debatihon namon kamo iya. No? So, nga mo na yati, we are no? On the side of the experts sa mga nagatuon sini. Kaya vaccine way manigin palagpatan, no? So, anong gusto nyo kikipagtuonaw? Damor nga nagalaw, pagtuon ti damor man pagantos ta. Kaya na nagaglinuwa na yung vaccine,
Oh, so ti available mga Pfizer, grabe ka damo ang mga Pfizer subong. So kusungit banded nga mga bakuna tiraw, no? Pfizer vaccine. Oh, why sa problema? So depende na sa inyo. So sa kanan, so ang aton lang yati ang baton lang ang may gusto. Kung ang may gana nga magbaton sang bakuna. Sige, no? So, 1 minuto nang nakaligan sa takna ng alas 8. At sa aton sa ring pagparagad sa aton sa ring palatuntunan. Sa telefon ni Bogo Dennis Rebeca, kaya ang aton nga mga sitwasyon naman sa probinsya, kag sang PhilHealth. Isa sa mga mention diri, no? Ang aton nga, provincial administrator nga nagpahayag nga daw wala kuno sa problema mga hospital sa under sa provincial government kadto duman man ning issue sa ligad sa PhilHealth, no? PhilHealth versus Red Cross nga lapit sa 1 ka bilyon palaran sa PhilHealth sa Red Cross, no? Nga gina-charge lang sa Red Cross sa PhilHealth sa beneficiaries ni, no? So ibulan nato sa sitwasyon diri sa probinsya kang latest COVID case bulletin update naton subong nga daw. Bumarenes, may gabi please kamin. Popon sa magapabilin niya nga mayo ang tie-up no sa nga aton sining mga ospital nga ginapadalagan sa nga provincial government diri sa Negros Occidental kag sa nga aton sining PhilHealth Bumapons, no? Ini karon ang ginapasiguro sa aton sini provincial administrator Attorney Franjo Diaz matapos nga may mga ospital naman, no? May mga private hospital naman nationwide nga nagpahayag na magakalas na sila kung magabiya na sila sa PhilHealth na bangod sining hundreds of millions of pesos no, nga balayran sila sa PhilHealth nga until now, no? Wala pa mabayaran sila. No? Talaga ni kina sa report sa ating center si Presidente Duterte nagmando na sa PhilHealth nga dapat bang bayaran na ng mga ospital, no? Nga may mga millions of pesos ng balayran ng PhilHealth Bumapon. So sa part niya sa probinsya, sunod sa kay Provincial Administrator Attorney Franjo Diaz nga nangin maayo man niya since, no? Ang relasyon kung tie-up o kung itawag nga koordinasyon sa PhilHealth kag sa probinsya sa Negros Occidental. Mamupon, so wala man niya sing mga dako nga daw dapat abi nga sulokton ang probinsya sa PhilHealth. Kaya ako ganit sunod sa kay Attorney Diaz nga last 2 years, kung first 2 years no, sa pagpungko ni Governor Nyobo Lacson as Governor sa probinsya sa Negros Occidental, mga 80 to 100 million ang balayran sa sa probinsya sa suppliers ng bulong, no? Protein ito mo po sa bayran sa PhilHealth ng probinsya, din ang probinsya nakabayad sa mga suppliers ng bulong, no? Sa mga ospital naton na diri sa kabukusan sa probinsya. Kaga subong mga 10 million na lang niya krumpons, no? ang utang abi sa probinsya sa mga suppliers ng bulong kati ining 10 million ti sulukton pa man isang probinsya sa atos ni PhilHealth. Nya tiwala niya problema, no? Kay so far good ya gyapon, no? Ang tie-up naton sa PhilHealth, no? Kay ti labalaan ta naman po sining PhilHealth isa ini sa dako man nga hatag benepisyo sa mga negosanon, no? Especially kung hospital sila, especially kung may PhilHealth sila, no? Cover sa PhilHealth, so dako gini ang bulig, no? Bumupons, no? So sunod sa kay Attorney Diaz nga magapadayon, no? Sa gyapon iya ang tie-up sa aton mga hospital diri sa probinsya sa PhilHealth, no? Kanya ti sige-sige man niya, no? May mga may mga balayran nga na pending, pati ikaw nakitaan na wala man gid naglabot sa mga dalagko nga amount nga nagpilit o nag-stop na biya ng may balayran ang PhilHealth sa atong probinsya. Ang atong probinsya naman mo mabayad, no? Sa mga suppliers ng bulong, kaya tika may PhilHealth ka mumpons, no? Ang bulong, cover,
ang doctor fees, no, ma-cover man, no, especially kung sa mga hospital ikaw run by the government, especially Tres Negros, mga hospital nga ginapadalagan niya sa aton sining provincial government kay mostly dinagakadto sa mga public hospital ti balanta naman na mga pigado, mga kubos naton nga mga kauturan nga ti kun sulod sila. Wala to kay hospital ning under sa province Subong? Dakwan ng 11 from duwa ni bumpos kasi do nag-silo ni localing ang sa kwanto ning isa ning una ning San Carlos, no, San Carlos ti ran ba na iba LGU sa naya sa San Carlos ang Escalante na ospital kag sa Calatrava na kay daw mo na sumong ginaran niya sa local nga LGUs ti subong siyam na lang nga ginapadalagan sa apok na rin ng Escalante kag Calatrava way pa man fully kuan kay tinang turnover na gid sa LGUs, no, may portion pa na dire nga nagahatag pa subsidy ang aton provincial government kay dili pa gid man fully nga gastuhan gid mo pa gid sa LGUs ining duha ka hospital, no. For the rest yati funded panigapon, no, sa aton provincial government porque mga dagko naton mga hospital like sa provincial hospital sa Silay, nga Cadiz District Hospital, no, sa Cadiz City, Lorenzo Psycho, sa Kabangkalan, ang sa Maylanda ng Vigat, Bungupons, run by the provincial government man na. Kasi iban pa ng mga like sa kwanto sa Spalay, ang Hill Montilla Hospital, no, run man na by government kay iban pa gid, no, ng mga hospital sa Bugos ng aton sining probinsya. Nga ti kung field member ka at least daw di ka mabudlayan, no, kung magsulod ka sa hospital particularmente sa mga government hospital Pombo Pons, Espino. So pasalig sa ato provincial government, pag sa ato provincial administrator ngati hindi magproblema na ang mga negosyanon, precisamente nga may mga members ng PhilHealth nga kay siling ni Tony Diaz nga magapadayon gyapon niya ang tie-up sa provincial government kag sa PhilHealth Pombo Pons. Pamatihan ta si provincial administrator Attorney Refrando Diaz. Ilaman na sulat, no, sa private hospitals. I don't know how they want to go about with it, but we respect the decisions ng mga doctors, no. On the other hand, sa iyaya sa naton nga government hospitals nga ginapadlagan sa probinsya, we don't see any problem. We would like to work harmoniously with PhilHealth because kadamaan gid sa aton nga mga pasyente diya. Kinahanglan gid ya PhilHealth. They cannot pay for their own hospitalizations and their medicine. And again, regardless kung anong matabo, no, the PhilHealth will remain a partner of the provincial-run hospitals. No. May ara kita mga return to hospitals, may ara kita nga mga denied na claims. Of course, ginalantaw man naton and we have our team nga mag-address sang sini nga mga bagay so that later on ang mga return to hospital ma-reconsider kag mabaydan, no. But in terms of our medicine subong ara sa consignment, due tayo na lang yung utang natin sa suppliers no. That means ang PhilHealth gabayad sa province kag ang province makabayad sa suppliers, no, for our indigent nga mga pasyente. Sa una, 2 years ago, pagsugod gidawon ni Gov, galambot di 80 to 100 million ang utang ta sa atong suppliers. Subong almost less than 10 M ang bilin. Nabayadan na ito tanan because, gabayad si PhilHealth sa province, no? And we are proud to have a harmonious relationship with PhilHealth, no? Nung po sa matong pagpasiguro pagkusalig sa atong provincial administrator at mga tie-up gyapon nga, no, ang mga provincial mga government hospital run by the provincial government sa PhilHealth naton kasi natin mas mapos kasi conveniente para sa atong mapigado nga makuturan o timo nga makuturatan nga members ng PhilHealth nga magkasulod sa hospital, no. Hindi madakan, no? Hindi ka mag-problema balayran mo
kaya ti makover ikaw iya sa PhilHealth pamopons. Sa pinaka-latest natin na COVID update as of November 2, 5 p.m. Sinigla mga adlaw, mabumposo ti nagnubo na gid kahapon 2,526 active cases. Subong November 2, ang active cases ng COVID-19 sa probinsya 2,496 na lang bumupons, no? May 4 ka mga death, no? Nga na-record subong adlaw. Nito mo na, active cases na 2,496. Ang total mortality rate na as of today sa Bilog Negros Oriental 1,409 bumposo sa skina report sa ugto sa suma naton sa sulod sa bigad nga siyam ka adlaw, no? Since October 24 until kapo November 1, na ang ginubo lang po sang active cases ng COVID naton 1,118 sa siyam lang kadlaw padako, no? Sa ginubo di subong adlaw nagdubo pagid, nagabuhin pagid bumupons ang number of cases kay damo naman, no? Kadako man sa so far sa mga recovery stone every day, no? Damo sa mga ara sa quarantine facilities nato nagla-recover, ay iba sa hospital nato nagla-recover naman kag ang mga daily active cases naton gamay naman nanti subong nga bumpos na pila man lang niya sa province 79. Pero do ay recovery subong ang kwan ang province? Sa akon dia bumponso sa singkulate mo galing iya ka POH ako niya DOH na, DOH trasado na, no? Sa ako din natamdan nga dito sa Provincial Health Office subong adlaw may recoveries kita dia 86, na? Active cases 2,496, recoveries 86, death 4, total confirmed cases since nag-pandemic kita 33,724, total recoveries 29,819. Sa muning nabilin nga active cases 2,496 at total death naton 1,409, no? Kadako ginabupon sa kota mo bla sa postman sing DOH sa Visayas subong adlaw sa nang sa ila kaso da ang 79 ang local plus 1 abida ang may abida. Ang ila de nga active cases sobra pa 4,000, no? Ipabla ka basan ko sa ang province 14 plus na lang 2,496 na lang. Kaya ang Bacolod ya 1,430 na lang mo. Ang province 2,496 na lang. Di ganubo na ganyan rubo 14 ka-apulo sa mga adlaw since October 24 naganubo na ganyan naganubo, na every day na may kuan kita may pagnubo sa kaso sa COVID kasi ko drag ko sa mga recoveries naton, na tamo ito balikin naton na Attorney Diaz nga yati good news ini proti di tanay magkampante na kay way pa kita sila sigurado gid, na kay neto na ang virus ara pa sa palibot tamo nagyapon kanto the continuous na ang pag-us-us, no, sa kaso sa COVID-19 sa probinsya, hindi lang tayo yapon magkampante. Na proti hoping for good ang kay Attorney Diaz ginasang to report ang atigabay pa, na nga magkalabot na kita na walang puwasan tanan kagabay pa makabalik na kita sa tawag nga new normal, na kung nubo na gid sabagay bumpos nationwide kung tawon ta gagmay nagmanang kaso mo, tag 3,000 na lang, no? Sa LGUs kaya ito sa top of the region natin ma-die down ito sa alert level 2 naman gani tungkol sing padahal nga pagnubo man sa reproduction rate sa COVID cases sa national capital region. Likewise siguro di sa probinsya ang siyudad sa Bacolod makamat-amat naman ta recover kasi ng probinsya ka Bacolod in daily cases na nag-drop man
na Bombopon. Bacolod, subong kuha na lang, Bobo Dinis, pila na lang ni sila ho? 19? Subong adlaw, no? Oo. Based na sa data sa DOH, Western Visayas, no? Gamay man niyang Bacolod, no? Kumpara mo sa province. Kaling kita mo sila Bombopons kung sa province, sabi, 79. Kung i-divide mo niya sa 31 LGUs, masiling ka lang guro, kada LGUs, may duwa lang ka kaso eh. Oo. Pero kuhan man na, laban sa nada mga symptomatic man. Yes, Bombopons, no? Nanang nami, da. Amo nang mayo da kay nato gani sa pag neto and via sa interview ta ang ati kon makitaan ang sa mga quarantine facilities naton nagagmay gliad double digit na lang ang ara nasbong na ang sa mga ospital lang naton nga daw mga mga 80 plus bed capacity pa mga COVID hospital naton at least manubo na lang bupons para mo sa managligad kati grabot kati 96 o 100% na capacity sa aton nga mga COVID beds, no? Sa mga COVID hospital naton diri sa probinsya pero subong sinaton this ini nga mga inadlaw sa Nobyembre o mga last days ng Oktubre sarurot panaog na gidman, no? Ang kaso sa COVID-19, no? Sa Bogos nga probinsya sa Negros Oriental kaya siguro mo po sa resulta naman damo naman ang nabakurahan naton nga mga pumuli sa probinsya still going pagapon vaccination naton kaya of course ining prepare naman sa ato probinsya ang pagpambakuna naman sa aton nga mga young ones na ini mga regular naton nga mga pediatric vaccines nga edad sa 12 to 17 years old. Amo naman is one ang target na probably by buwas na. Oo. Pero kay number to ni Attorney Dia sa Partising Province, subong adlaw ma-meeting sila to, no? Para kasing regular nga mga vaccine. Hindi mga comorbid, na regular ged ng mga 12 to 17 years old. Amo pa ning i-plaster nila, no? Kung paano nila i-conduct ini, no? Sa tagsa naton ka mga LGUs, no? Diri sa probinsya sa Negros Occidental sa City ti Boss Bumpos mo continuous niya. Sa province ang may with comorbidity kaya sige man nagaponda sa may silay, no? Ang schedule sa dira is Martes, no? Kag Huwebes, ha? Sa may silay provincial hospital vaccination sa 12 to 17 years old with comorbidity. Pero sa mga regular lang yan, way balatian 12 to 17 years old, so mo pa ning gina-establish ang plano, no? Kung paano ni hiwaton, i-conduct, no? Stag sa naton ka mga local government units diri sa probinsya sa Negros Occidental. Mga update report kikan sa Kapitulo Provincial, ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Reporting sa bayan sa Negros Occidental Provincial Capital. Para sa Pamrado Bacolod Philippines Standard Time, 19 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi sa aton man sa iyang palatuntunan. So, muna sa, no? Ang sabayan niya sa status man sa PhilHealth ka sa probinsya. At di wabenta dapat ka ngawaan, no? Nga ti kuan ang mga kauturan nato ka mostly sa mapuluy naton may ma-PhilHealth mo na makabulig-bulig, no? Sa magalastuhan sa ospital, no? Udo ata man pangayo pero may mapreparasyon nagtadra just in case. So at the same time tingnan mga pinaka-latest nga update sa COVID cases naton today. At the same time sa bahin man sang aton nga vaccination update daw diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Sige, no, sa oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa atak ng alas 8, may isa kita ka-winner. Oo, sige, dalagid. Okay, check na to na. Balikan tala na, Guro Bombo Kim. No, malawag ta na winner ta. Or sige, pasudana na si Bombo Jerry. No, sa pinaka-latest ng update yung makabana, no? Dire kita na yan, no? Ang ining sa bahin, no? Sa pagpaligaw naton sa sining recap 26 do sa bahin sang aton sa mga kauturan
kay balo kamo ti isa man isa mga kuan nato no mga posibleng dapat mahibaluan with regards sa sining aton nga sitwasyon subong no ang climate change update sa aton sa nga mga kautan. Check tayo si Bombo Jairi de los Reyes no sa Pia Kalinya. Bombo Jai sa update plus kamin. Bombo phone sumasobra 100 ka mga pungsod ang nagprobensa nga untaton kag i-reverse ang pagkakalbo sang lasang o kon sang forest sa Bombo phone kaga ining land degradation o kon pagkaguba sang kalidad sang duta antes matapos ang tuig 2030-2030 Bombo phone sa nagapadayon sa karon nga COP26 UN Climate Change Conference na ginapatigayon sa karon didto sa may Glasgow, UK, Bombo Pons. Ang ini nga conference ang nagsugod sa Oktubre 31. Cup na siya pero OSA yan, no? Yes, Bombo Pons. No, ang COP26 o kana Conference of the Parties kaga ang sini nga tuig Bombo Pons ang ika-25 na nga kay gayunan nga nag-meet ang malapit 200 ka mga pungsod nga nagpirma sa 1994 UN Treaty tuhoy sa climate change. So amo na siya nga COP26 Bombo Pons ang tawag sa sini nga tuig. So nagsugod ini Bombo Pons sa Oktubre 31 kaga magkatakop man sini nga Nobyembre 12 kung sa diin naga-participate no ang mga world leaders nga miyembro sa United Nations. So mga delegates ang gintanghangkat nga maghimo sang mga tikang sa nagalala sa karon nga Bombo Pons sa climate change. Kaga tinguhaan nga malimitahan man ang pagsaka sa global temperature sa ilang pungsod kay hindi maligar na-observe sa Bombo Pons sa tuma nagidbala ang kainit no sa tiyempo samtang nagadugay kaga ang ozone layer taman bala Bombo Pons buslot na yes nagakanipis na so nalakip sa mga naghatag sa ilang speech amo si US President Joe Biden, si Queen Elizabeth kag iban pagid nga mga world leaders kaga ato nila bantayan o kon padalman no sa ang ilang mga speech sa mga public affairs programs sa Bombo Radio Bacolod sa karon sa joint statement nga gid-issue sa COP26 climate talk sa UK masobra 100 Bombo Pons ka mga pungsod ilabi na ining Brazil, Russia, Indonesia, kaga Democratic Republic of the Congo ang maga-focus gid sa deforestation bala kaya sila ang naga-cover gid Bombo Pons ang 85% sa forest sa bilog nga kalibutan. So aton man bantayan ang dugang update tuhoy diri sa Pilipinas Bombo Pons kabugusan nga 19 ka mga government officials kag kalabanan Bombo Pons nagikan sa Department of Finance kaga Department of Foreign Affairs ang naging representative sa aton nga pungsod. So do ka unique sa karon Bombo Pons kaya wala sa maskin isa nga opisyal no nagikan sa Climate Change Commission diri sa Pilipinas ang naging delegate dito. So kalabanan ni ilaging padalais sa nagikan sa Finance Department kaga Foreign Affairs Department. So aton man bantayan kung ano ang pakigbato naman niya Bombo Pons ang atong natungsod tuhoy sa climate change. Sige, bantayan nato niya. Bombo Jai, salamat gid. Naging sa kami si Bombo Jai Ridus Reyes sa Masang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa Bombo Jairi de los Reyes. Yan sa newsroom ti ini no ambot kon matuman ini kay ti subong no samtang nga moderno panahon paglantaw kay amo ni. Nagadako nga nagadamo ang mga buildings nga patindog naton. So nagadako mga space nga kinahanglanon naton, di ba? No, so ti ko nagaumwad ang isa ka lugar ti kinahanglan padamuon taman ang mga dalan ta. Ti anon ta na abi, no? So siguro sa kampanya yang illegal logging taniya dapat tutukan ta na. No, kay ti dapat makgulangan yan naton kalasangan ta i-preserve din demo. No, kita mo may kita gid no din Natural Park, Reserve Park naton, no. So dapat pagapina nato na dito pag-ipabayaan sa mga estranghero dira no nga way kaluoy lablang nga magpautod sang kahoy. No, kay ti ko makalbong aton nga mga kabukiran, mga kalasangan ti it can cause landslide no kag ti dako nang halit sa aton no nga mga pumuluyo no kag sa siyempre ti ini ko isa mga development man blat hindi man manigar no
kay ti ko nagaparuni sa ato sa Bacolod, no? O ti nasod-asod mga subdivision diri, nagatulubo kadamo ang naga-migrate diri sa syudad, no? So ti mas kinahanglan mga subdivisions, no? So ti may mga kwagita no, mga agricultural land nitamnat sa humay, mga tubo no nga gina-convert naton into residential, no, panbuatan naton mga subdivision. Pabalo naman lang kita mag-kwansina, no, mag-manage. So, meron tayo sa problema. Kalikati ko kaisa, may aragi dyan sa mga tao nga utroman ka sa lawayon. Nagati daw ay na pakialam sa mundo. Sige, tutukan na ito nini, no? Ining COP26, COP26 kung may kagtanan sa siring Climate Change Summit. Sa dito mga kabanan, paglantaw dari sang mga lideresta, no? Sa bahin sang bilog nga kalibutan ni ara sa United Nations. 27 minutos sa kaligid sa taktang lasot sa na ato sa isa sa mga maswerte nga dili jowene subong nga gabi sa aton nga padayong pagparagtag sa mapapremyo sa 1-2 panalo at 20. Araw-araw balde-baldeng papremyo na ha. May kasigahan pa. Sinohan na maswerte naton nga winner subong nga gabi. Standby! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Hoy, sa ato sining FD representative sa Sir Rodel Longares. I-verify ang entry nga nagabutan subong gabi. No, diri sa ato sining pagpalagad, no? So nagamit sa proof of purchase Rexona. Kasi gingamit nga proof of purchase. So attention dira, no, sa taga Sunrise Village sa Morsa Negros Occidental. Sunrise Village sa Morsa Negros Occidental. Congratulations kids sa kay Gloria Casipi. Gloria Casipi sa Sunrise Village Morsa Negros Occidental. Ma'am, ikaw isa na sa matagdaog sang 1,150 pesos tanan. So 500 pesos cash nga cash ikaw nga babaton kag 650 pesos nga worth sang gift pack was nga daw. On or before 8 o'clock was agad dapat ari ka na day. Sa pag-claim sa imo nga premium dala sang valid ID para hindi ma-up forfeit, no? So kati gabi ikaw ganawag. So may tiyempo ka gina. Kapit malamor siya 30 minutos sa ari ka na sa Bacolod. Salwata, Gloria Casipe, Sunrise Village, Morsa Negros Occidental. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio, 28 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Nakabalik kita pagkatapos kidamang sini. Standby! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik tayo sa ato sa ring pagpalaga. Sa Paradyo Bacolod, Philippines sa right time, 35 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7. Sector Edis time, no report ni Bombo Carla May Defensor. Ang update sa linog dito ay makabaran sabay sa area sang Sipalay kay na. So far, no? At ikabay pa nga minor ng mga na kwan dito, no? Way magid sang nahalitan bla. Nako. Normal naman ang linog Sipalay, hinubaan, no? So kung isa daw ginapangalimog naman lang na nila to. Pa-explica na to nini sa kay Dr. Si Parjard Kailyan, no? Ang ining linog kay na do obserbat sa gantaman pero hindi magidya tanto diri sa sentro sang syudad sang Bacolod. Kay ban pa gyud mabalita Bobo Carl sa report, please come in. Bobo Carla. Go ahead. Bababaan. So, bababaan sa Hilway naman no, kung wala sang damage kag nasamaran sa nagdaluntad nga linog kagaina sang aga bababaan. Especially dito sa area sang especially dito sa area sang Sipalay bababaan, no? Bangod nga malapit dito ang epicenter sang linog bababaan. So, offshore ini ang ako na malayo man ang so ang epicenter bomopon so galing kiti ang land gid bala na ang lapit lang gid ang land sang Sipalay no sa epicenter sa linog bomopon. So mayara sang fault line amo ang yara sa may Negros Trench. So bali tectonic kang ini bomopon no timayo kay tungod nga tectonic in origin. Yes, tectonic in origin ang yadto dito sa may Negros Trench amo ina nga nabatsagan gid naton kagaina ang paggalinog bomopon. So ang findings dito kagaina magnitude 4 kagaina dito sa may Sipalay, intensity 5. So madamo man sang parts ng Negros Occidental ang nakabatag sang paglinog at the same time amo man sa area sang Iloilo kon sa area sang Guimaras bomopon. So ako na sa Jordan, Guimaras, amo ini ang nakabatsyag sa paglinog kagain at senta mo man sa malapit nga mga banwa kag syudad sa may area sa Sipalay City bombopon. So bombopon may panugyan man sa gilayon o kung may panugyan man si Doc Zeparda si Kailyan no sa aton sini nga mga kauturan sa pag halong gid bomopon no kung may ara sang magaluntad nga earthquake. So dapat mangin gid kita vigilante gid kita bomopon kaya dapat mangin preparado gid kita para kung may ara magin sa earthquake hindi kita mag sala-sala bomopon. So ang kagaina nga mga naapektuhan intensity 5 among Sipalay City kag Kawayan City, Negros Occidental. Intensity 4 City nilang Kawayan now. Kawayan banwa sa nga Kawayan bomopon. Intensity 4 bomopon amo ang hinubaan Negros Occidental. Ang intensity 3 Iloilo City, Jordan, Guimaras, Bayawan kagang Negros Oriental. Dala na diri sa may area sa Bago City, Negros Occidental bomopon. So intensity 2 La Carlota City, kagang Bacolod City, intensity 1 among Santa Catalina, Negros Oriental, bomopon. So ang may dako gid nga intensity bomopon amo ang Sipalay City, Negros Occidental bomopon. So bomopon sa pamatian naton ang pahayag kay Doc Zeparda Kailyan.
As of now, ang Sipalay wala man naka-report sa aton sa damages or any casualties sa aton linog nga natabo sa Sipalay. Mga pila ka magnitude, Doc? Ang aton magnitude for the earthquake kagaina is magnitude 4.1, no. Dason may mga intensities nga na record, no. So sa Sipalay ang ila na batyagan, no, felt need meaning intensity. So sa Sipalay intensity 5, no. Ang aton nga sa Bago is intensity 3. And then intensity 2 sa La Carlota City. May mga ara pa man nga may ara pa man nga mga recorded sa iban nga mga banwa, no, o sa mga syudad sa iban pa. Nga kagina man na record, no. Ang Bacolod intensity ang Santa Catalina intensity 1, Negros Oriental, no. So ang Negros Oriental, Guimaras kag Hordan, intensity 3 Iloilo City, Hordan, Guimaras, Bayawan, Negros Oriental, Bago City, Negros Occidental, no. Ang aton nga intensity 4 na record sa Hinubaan. Okay. So Doc, ano gito kakagina ang exact time gin nga nagluntad ang linog? So ang exact time niya is about 11:58 AM sa kagahon na tabo ang linog. Ang location sa aton nga epicenter ara sa 9.93 degrees north, 122.440 degrees east, no, 80 kilometers north, 12 degrees west of the city of Sipalay, Negros Occidental. Offshore man ni siya pero lapit-lapit siya sa lapit-lapit man siya sa landmass. So amo na nga na batyagan, no. Kagang iya depth of ang depth ng focus niya, no, 18 kilometers north, 18 kilometers, no, ang depth of focus. So amo na siya nga medyo batyagan. Okay. So Doc, ang area sa Sipalay may fault line na da siya. Ang aton nga Negros Trench. So Negros Trench tayo sa Nakpil Trench, no. So kagihugin na siya permit. Okay, ano na siya, Doc? Tectonic or volcanic? Tectonic in origin. Kuha na siya, depende na sa sa iya magnitude. Kag depende man sa iyang depth, no, kung shallow siya or kung siya baladalom ang ginalingan. But remember nga ang aton nga kalibutan, ang Earth, no, nagagihugid man ni siya. Ang kadamo-damo na ganina sang termino Sipalay and Hinubaan are nang active na daya sila sa mga tectonic ground shake. Okay, so far man niya, Doc, ang ini nga nagluntad nga linog, wala man niya sang mga na-damage o kon samaran sa sini nga linog. Yes, so as of now, no, ang report sa Hinubaan, check to Hinubaan, nag-check man sa Sipalay, wala man sang reported damage na casualty sa siningalino. Okay, Doc, pagpanugyan sa aton sining pumuluyo kung may magaluntad nga linog. Yes, again, no, number 1 gid na is dapat kabalo kita, no, may ara kita earthquake drills this coming November 9, no. So again, ang aton nga dock, cover and hold, no, and then know your evacuation areas, no, especially dra na yun sa aton nga Southern Negros, no. Ano ang mga threats, no. Kag again, ang panumdum sa aton Governor Eugenio C. Lacson, no, ang chairman ng aton nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, magpangamuyo, let's pray, no, kaya ang pagpangamuyo ang mumanglanggid ang aton pinakataming sa nga pangayoon sa Ginoo nga hindi kita maagyan sa isa ka disaster, no, and be prepared, no, preparedness naton sa aton kaugalingon, sa aton pamilya kag sa aton community. Ang preparedness naton dapat naton hibaloon ang dapat i-prepare in times of disasters and emergency. Kag tapos, no, let us be proactive in this preparedness. Hindi lang kita ka mo siling preparedness nga ginbasa mo lang, kundi kinahanglan i-prepare mo gid ang imong pamilya, no. Ang actions mo ang kinahanglanon, and be proactive in preparedness para mapaghandaan naton ang mga palabuton nga mga linog, kasubong sini, no, may na kay hindi siya strong gid nga earthquake, but again, wala kita kabalo kung sa sanoy na mga matabo, no. Ang pagpreparar is daily routine na daan. Kaya ang pagpreparar sa pamilya kag sa aton komunidad, kag kita nga individual yara permi sa aton
Yes, so amo ginano dapat mag-prepare gid ang tanan kag hindi any event no kinahanglan nato ng survival na. Bamba Pons, ito no, hindi dapat pag kalipatan ng the cover and hold no, kung mayara man sa magluntad nga linog Bamba Pons this coming November 9 do ginalantaw nga mayara sa nga linog Bamba Pons pero kabay pa no nga ini gamay lang Bamba Pons no aton sini nga mabatyagan Bamba Pons. Oho. So, importante da ang earthquake drill, ti always gina naton, no? Nga gina himo, do quarterly na gani bombokar mo, no? Yes, Bamba Pons, ginatigayon, ginasangatanan, no? Tibangod wala man sang klase, Bamba Pons, ang aton sini nga mga estudyante, do gina-train man sa gihapon, na may drill man sa gihapon, na ginapatigayon ng mga manunudlo, so ginapangayuan nila sang videos ang mga kabataan Bamba Pons nga nag-practice ang duck cover and hold Bamba Pons at the same time amo man diri no mga kapulisan naton may mga sa may mga companies, big companies, small companies so nagapatigayon kid sang drill Bamba Pons. Sige. So anyway, mayugid no kay daw wala man sa report ni Samaran no kay mga naglilitik abi nga mga buildings dito no sa Sipalay City. Yes, Bamba Pons, so wala reported nga damage kaga nasamaran sa nagluntad nga linog Bamba Pons. Sige. Pakaronan talan ni karon assessment ni Lieutenant Abigail Donasco. Salamat gid Bumbo Carla. Yes, Bamba Pons, sa may nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla Media para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall No. 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor. Sa pagkabalan sa ato sa ring pinakaligtas nga update no sa linog alas 11:58 actually no ang oras gina nabatsagan naton sa bahin sang 11:58 kay nasa aga. Ini base man sa record no sa Philippine Seismology and sa PHIVOLCS no volcanology. No, sa PHIVOLCS, sunod diri sa PHIVOLCS sa makabanan nga ang ining nagluntad nga linog no may pila ni ang kabaskugon no sa linog 4.1 ang kabaskugon sini so may pag-uyog nga nabatsagan dito sa Sipalay kag tectonic in origin kamay kadalumon ni nga 24 kilometros ang iya nga kadalumon. Diri sa sunod sa Bacolod medyo nagtayog man tani pero kadali lang kita pagtayog sa aton nga lugar diri gaina. Mana panawagan nato sa mga pulo dapat mangin kuan kita no kay do basic buto naman lang kita mangin handa kita sa anuman nga oras. Para 8 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi isugpon ko na lang ini no ang video report ni Bombo Carla may defensor sa saring pagkuanaton sang All Saints Day ka also sa sa ulogta no sa All Souls Day kag sang All Saints Day diri sa baybayin sang sudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental kay may interview kay Monsignor Felix Pasquin ang kinalain niya sang All Souls Day kay sang All Saints Day. All Saints Day pisa uno gina pero nakanda nato ni abit ating kalalag na November 1. November 2 naman subong adlaw to be exact no so All Souls Day ini so patian nato na ang video report sa on air patian na pero sa Facebook ang video report ni Bombo Carla may defensor diri sa ato sa ring mga kautoran sa aton nga pangalagan. Standby. Kinalain sang All Saints Day kag All Souls Day. Suno kay Monsignor Felix Pasquin Cora Paroko sang Our Lady of Candles Parish, ang November 1 All Saints Day isa ka solemnity sa liturhiya sang simbahan. Diri ginapadunggan ang tanan nga mga santos sa katapusan sang liturgical year nga ginaselebrar ang All Saints Day. Kung sa diin ang mga santos nga canonized nagikan sa nagkalain-lain nga tribo kag nagkalain-lain nga nasyon nagasuksok sa mga kunop kag nagauyat sa mga palma sa ila sini nga mga kamot. Initanan gintagaan sang pagpasidungog sumugod sang malawig na nga siglo. Ang tema sini pagpakasantos, isa ka pagpanawagan sa aton tanan. Ang Beatitudes nagasiling sa aton nga amo ini ang espiritu sang pagpakasantos. Be merciful, be peacemakers. Amo ini ang espiritu sang tawo nga holy o perfect sa kaugalingon. Gani magbinuligay nga malabot ang aton common destiny o kun holiness o kun sanctity in life.
November 2, All Souls Day, amo ini ang ginadumdum ang tanan nga kalag. Ang tawo, kung mapatay, mayara sang 3 kakaladtuan, langit, purgatorio, kag impyerno. Ang rason nga ara sa purgatorio bangod may sala pa o kun yara pa sa temporaryo nga cleansing. November 1, All Saints Day, isa ini ka solemnity sa liturhiya sa aton nga simbahan. Dire ginapadunggan naton ang tanan nga mga santos. During the year, may mga individual nga fiesta sa mga individual nga mga santos. Apan sa the end of the liturgical year, ang ginatungod naton nga kalendar iya liturgical year at the end of which gina-celebrate ang fiesta sa All Saints. All Saints, mga santos nga nakanonize kag mga santos kag ginasiling bala nga all those coming from different tribes, coming from different nations, wearing white robes and holding palms in their hands. So ini tanan ginatagaan sing pagpasidugo. Karon ang mga santos nga ini sa All Saints Day ang ginpadunggan sugod sa mga tuig siglo 4,000 o 5,000. So kalawig na ang pagka-celebrar sining All Saints Day nga ini. Kag ano ang tema sa All Saints Day? Pagpakasantos. Kag ang pagpakasantos nga ini, isa ini kapanawagan para sa aton tanan. Ang pagpakasantos ginatawag ini nga common destiny of men and women and everyone. Common destiny nato ini natigana kita para sa sila. Amo ina babatian nato ang hambal sa Ginoo, be perfect, be holy. So hando mo nato ang pagpakasantos. Kag ang espiritu sa pagpakasantos ato nakita sa Ebanghelyo karon nga adlaw, Solemnity of All Saints. Ang Ebanghelyo, Beatitudes ang ginasugid sa aton. Ang Beatitudes nagasiling sa aton nga mo ang espiritu sa pagkasantos, be meek, be merciful, be peacemakers. Ang tanan ng espiritu sa tawo nga santoson ukon ma-holy ukon perfect sa iya na kaugalingon. Ganit kita tanan magbinuligay nga malabot nato ang aton common destiny, which is holiness or sanctity in life. Kag ang mga santo sa langit makabulig sa aton ang mga ara pa sa purgatorio kinahanglan buligan naton kag kita nga ari dire nga buligan man sa mga ara na sa langit. So may communion kita, may binuligay kita. So atong gid ini nga pakamahalon ini nga adlaw All Saints Day. Kabay pa ang tanan naton ng mga binatay sa panimalay naton. Kabatyag sing kalipay tungkol sa aton amay didto sa langit sa iya nga ginharian. Ang All Souls Day naman iya ang ginapadunggan dira o kung ang ginadumdom ang mga tanan nga mga kalag labi na gid sa purgatorio. Ang tao kung napatay, 3 malang kaladhuan niya. Langit, nagsalamat kung diretso sa langit, purgatorio, kag impyerno. Kung mahulog ang tao sa impyerno, wala na sing panawag nila, appeal, wala na sing motion for reconsideration. Final na gini na. So, ang ginatungod natin dali, nga ginapangabuluan sa All Souls Day, amo ang mga kalag nga sa purgatorio. Ang rason nga harap sa purgatorio, amo nga, may mga sala pa sila nga binyal na wala makumpisar, wala mapatawad. May mga sala na sila pa sila na mortal na nakumpisar, napatawad na, pero wala pa ma-fully satisfied.
So amoy na nga makadtuan sila sa sa purgatorio, temporary cleansing. Pero ini sila, ang mga sa purgatorio, sigurado saved na ini sila tanan. Saved na. Apang nag-aagi pa sila sa temporaryo nga cleansing o kon pagpandinlo sa ginakalag. Agod nga makasaka sila sa langit. So amo ina sa adlaw sang November 2, adlaw sang minatay, ginapamisahan ginaton gyapon sila. Kag batasan naton, customary naton, pumalin sa November 1 hasta November 2 gagawa kita sa sementeryo, except karon sang pandemya nga sirado ang mga sementeryo. Kag nakasindi kita kandila. Pero ang pagsindi sa kandila, ang pagparamuyo, mahimo gidaton sa aton nga parokya, nga simbahan, kag sa sulod sa aton balay. Aton gina nga pagaymuon. Dumdumon gid naton ang aton mga minatay. Dari sa Burgos sa Public Cemetery, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Okay, sige. Salamat sa dugang report ni Bumbo Carla May Defensor. Pagkaklaro ni Monsignor Felix Pasquin sa St. All Saints Day ka All Souls Day, ang reserva naton sa tagsa ka tuig. Kita niya, no? So, daw TV nagkikita. So, sa aton nga mga kautan, batayin nyo na ang dugang nga mga report sa aton nga mga Bombo Radio Pato Reporters through video. Kita nyo na mag-report sa TV. Tiyan mo gini ang mga plastanda, no? Sa aton nga reporting. Sige, hope nga naklaruhan, no? Ang tanan sini sa pag-espekar, no? Sa All Souls Day kag All Saints Day. 4 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, may nabili ng kita nga mapanamdom, no? Balik kay kita pagkatapos kidamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tionsang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio. Paradyo Bombo. Pabalik na rin sa aton nga pagpalaga. Nato sa ringan siyempre standby ng Kapo sa Santos nga Rosario. At pantayan man masunod ang Bombo Hanay sa gabi. Antes kita karon nga presentasyon, petsa 2 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ang lagat Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpapati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naghimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subunga adlaw Martes, petsa 2 sa bulan sang Nobyembre sininga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 53 days to go before Christmas. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo no nga naga-drive nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live maayong gabi. So naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Dugay aton check yaron ang breaking news no sa newsroom, kaya Bombo Glory Faith El Shario may kaangtanan sa candidacy ni Anay Senator Ferdinand Marcos. So junior no ni Anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos, kaya magapapili ini bilang presidente sa palabuton nga 2022 election. Kaya hanang natabo. So samtang nagapakig-angot kita sa aton nga newsroom, diri kita anay no sa aton nga COVID update. Stantay 3 kapanibag nga kaso sang COVID-19 na nagdugang sa probinsya sang Negros Occidental, samtang 20 naman sa syudad sang Bacolod. Sa probinsya 72 no, sa 72 ka o sa 73 ka mga kaso, 72 diri ang local case, kaga isa ang authorized person outside residence o kanang apor, samtang sa syudad 19 ang local case, kag isa ang locally stranded individual o kanang LSI. So maayo gid mga kabombo no, kaya naganubo na ining kaso, especially na sa Bacolod no, pila naman kadla nga wala nagadangat sa 3 digits ang mga kaso diri sa syudad sang Bacolod. So kahit pangatagan sang pagtamod sa national government ang hingyo, ang apelasyon sang aton nga syudad nga ipailalom na kita kun ipapanaog na kita sa alert level 3, kita sa karon sa alert level 4, which is makabigid nga high risk. So sa syudad sa Bacolod, miyara na lamang kita sa 1,430 active cases, samtang yara naman sa 2,496 ang aktibo nga mga kaso sa Negros Occidental. Samtang mag-resume na buwas nga adlaw ang vaccination sa pediatric A3 o kung mga nag-edad bala 12, tub-tub 17 anyos, lunsay may mga comorbidities man o kung wala. Kumano nga sa Oktubre 29, ang ginbakunahan lang to yung mga minor de edad, ang mga nagasuprer sang balatia. So sumugod buwas nga adlaw, tanan nga mga nag-edad 12, tub-tub 17 anyos ang sarang na nga mabakunahan diri sa syudad sang Bacolod. Ang vaccination para sa mga minor de edad nga may comorbidities ang patigayunon sa Riverside Medical Center, samtang sa mga minors naman nga wala sang ginabatsyag o kung wala bala nagasuprer sa mga comorbidities, sara nga magpadulong sa Ayala Malls kag sa SM City. So kung nakaparehistro na online para sa minors vaccination, sarang na no nga makapadulong buwas, makapila buwas sa nagakaigo nga vaccination site. Sa liwat sa mga sa mga nagasuprer sa comorbidities 12 to 17 years old sa Riverside Medical Center, samtang sa mga wala naman niya sang ginabatsyag nga minor de edad didto sa Ayala Malls kag sa SMX. Sa mga ginikanan nga magaupod sa ilang mga kabataan sa pagpabakuna, kay syempre dapat may guardian gid no kay minor de edad, dapat magdala sang ballpen, photocopy sang birth certificate o kon baptismal certificate sang minor de edad, proof of affiliation para sa mga ginikanan o kon guardians, kaga maskin nga government issued ID sang ginikanan. Santo sa pagsulundan sa Department of Health, Pfizer vaccine ang igatublok sa mga minor de edad. Samtang wala gihapon sa sige mga kabombo, kaya yara na sa piyang kalinya no ang aton nga newsroom si Bombo Glory Faith El Shario aton na kuhaon nga update tuhoy sa candidacy ni Anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombo Faith, please come in. Yes, Momo Jaire, mayong gabi. Gin-file ang petition to cancel the certificate of candidacy ni Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos
sa Commission on Elections Bombo Jaire. Ini ang mga petitioners dire ang ginalakipan sa political detainees, human rights, kag medical organization nga nagapamatok sa dictatorship sa mga Marcos nga nagapahayag na ang presidential aspirant ang hindi eligible Bombo Jaire sa pagpadalagan sang bisan ano nga public office bangon nga na-convict ini sang Regional Trial Court sa Quezon City sang 1995 Bombo Jaire sa kapaslawan nga mag-file sa income tax return. So wala siya kuno Bombo Faith sang 1993 to no nakabayad sang iyang tax? 1995 Bombo Jaire na convict siya bangod sa kapaslawan sa pag-file sa income tax return. Pero sa may ginpahayag man di Bombo Jaire nga sang nag-research kita nga ang Quezon City Regional Trial Court Branch 105 nakita nga si Marcos ang guilty beyond reasonable doubt paglapas ang Section 45 kag Section 50 sa National Internal Revenue Code nga kaginsidensyahan siya sa nga mapriso sang siyam katuig kag magabayad sa multa sa kapaslawan sini nga mag-file sang income tax return Bombo Jaire. Medyo madabo-dabo ni nga tinuig Bombo Jaire no kun nga wala siya sang nagbayad sang mga sang iya nga buwis sa masunod nga tinuig. Inyang ginalakipan sang 1982, 1983, 1984 kag 1985. So mo Grace dinugay naman madugay naman inagali nga mga tinuig no 1990s pa ina nga subong lang sila ya naga-file sini nga kanselasyon kay naging senador na inigani si anay Senator Bongbong. Amo na gani Bombo Jaire basta election time gani Bombo Jaire. Kung amo na bala ang tanan ni nga mga nagdiligan magluluwa kita Bombo Jaire no. Kay diri Bombo Jaire pero gindalaman ni Marcos sa Court of Appeals ang iyang findings sa iya kag sa baylong mapriso siyang sang siyam katuig Bombo Jaire ginpanubuan ang iyang penalidad kung sa diin ginpabayad lang siya sang multa Bombo Jaire. So may ginabutang man gani Bombo Jaire. Do kumbaga do na settle ito ang iyang mga accounts to sang 1990s. Yes, Bombo Jaire kay gindala niya sa Court of Appeals kag ginpabayaran sa iya ang mga multa nga iyang mga buwis niya nga wala na bayaran kag ang multa sa gipasaka sa iya nga kaso Bombo Jaire. So amo na siguro Bombo Glory Faith no bangod nga hambal mo gani kay inano kay eleksyon kag do hindi taman maligar nga medyo madamo-damo ang nagasuporta sini kaya anay Senator Marcos makit-anta sa social media kadamo no sa mga naga-post wala BBM mga amo na so subong lang sila ya naga-file kag na-settle naman ining ano no sang 1990s pa. Most probably Bombo Jaire na settle niya na kay pila naman ka nadekadahan na gani Bombo Jaire. Yes, Bombo Jaire. So, mga ang iba nga detalye angot diri. So ang Bombo Jaire, ang ginahulat pa ang sa side sang kandidato no ni sang presidential aspirant nga si Bongbong Marcos sang iyang reaction man o kung pahayag angot sa petisyon nga gin-file sa iya sa COMELEC nga ikanselahon ng iyang certificate of candidacy. So bantayan ang iba nga detalye angot diri. Glory Faith, so ang COMELEC no magadesisyon sina kung iga kanselahon gid man o kon ilagid man pamatian o kon i-aprobahan ining petisyon sang pila ka mga grupo. Bombo Jaire. Oo. Balik COMELEC na ang Bombo Jaire ang magdesisyon diri kay nakasaad man sa Section 78 no sang Omnibus Election Code nga ang COC pwede man siya makanselar o kon ma-deny due course kung may ground siya nga ang material nga ginrepresentar ang false o kung hindi matuod Bombo Jaire. Sige Bombo, ako na Bombo Glory Faith, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire, nagikan diri sa Bombo Bacolod Newsroom ni si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo. Madamo gid nga
nga salamat kay Bombo Glory Faith El Shario sa atong newsroom sa update no tuhoy sa pag-file sa nga pila ka mga grupo sa nga kanselasyon sa nga Certificate of Candidacy ni Presidential Aspirant no anay Senator Bongbong Marcos sa iya nga mga past bala nga mga lapses sa aton nga gobyerno. Na guro basta malapit ng eleksyon no, especially sa national post bala kay nagagwa ginadara ang mga nakaraan bala kumbaga kagang mga baho sa nga mga politiko. So hulton ta no kang statement man nga ipagwa sa nga senador kaga kung ano man ang mangin desisyon sang Commission on Elections tuhoy dere. Samtang diri kita no sa aton nga dugang nga mga balita lokal kaya dugay-dugay aton check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa update o kon sa statement bala sang Negros Occidental Police Provincial Office sang NOCPO sa Undas assessment sang NOCPO sa Undas o kon tigkalalag diri sa probinsya. Samtang didto sa syudad sang Kabangkalan isa ang patay kag isa ang pilason sa nagluntad nga vehicular accident. Sa Escalante City isa man ang pilason sa stabbing incident naman niya o kon insidente sang pagpamuno. Antes naton kaon ang mga reports ni Bombo Carla May Defensor aton anay checkero no ang special video report ni Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa pagsaulog nato no sang tigkalalag sang Undas tuhoy sa Luzuriaga Mausoleum. Bombo Gracelyn, please come in. Simple apang makabig nga pinasahi nga lulubngan ang Luzuriaga Family Cemetery o kung ginatawag nga Luzuriaga Mausoleum sa probinsya sang Negros Occidental bangod na tukod ini sa tunga sang dalan Burgos kag Lopez Haina sakop sang barangay Villamonte syudad sang Bacolod masubra na isa ka siglo ang nagligad kagiyara sa 500 metro kwadrados ang takos sini. Ang angkan sang Luzuriaga ang nangin kilala tungod kay Don Eusebio Ruiz de Luzuriaga na nagpadulong sa Negros Occidental gikan sa pungsod Spain. Isa ka Carlista o political refugee. Isa sa mga bata ni Don Eusebio Ruiz de Luzuriaga amo si Jose Ruiz de Luzuriaga, isa ka Filipino judge, sugar planter kag anay gobernador sang probinsya sang tuig 1901 kag bilang pagkilala sa nagtaliwan anay gobernador sang Negros Occidental rason nga natukod ang Luzuriaga Mausoleum. Sa paglakat sang panahon ang ini nga lulubngan ang nag-agiman sa konflikto. Ini natabo sang tinalikdan 1950 sang ginimplementar sang syudad sa Bacolod ang widening project sa area kung sa diin naapektuhan ang iban nga portion sini. Gani nagdesider na lang nga isaylo sa public cemetery ang pila ka mga lulubngan. Sa piyak sang kabudlayan, ginpili sang gobyerno sang Bacolod nga indi pagtandugon ang Luzuriaga Mausoleum kung sa diin nahamtang ang lulubngan sang anay gobernador sang probinsya. Sa baylo nga idunar ang duta sang Luzuriaga sa pagpatindog sang Old City Hall malapit sa Luzuriaga Residence. Sang tuig 1980 napasakop naman ini sa Guinness Book of World Records tungod nagaisahanon ini nga family mausoleum nga natindog sa tunga sang dalan. Gikan diri sa Luzuriaga Mausoleum ini si Bombo Gracelyn Lubaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa special video report no tuhoy sa Luzuriaga Mausoleum. So siningation mga kabombo ato na check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor kag samtang kita ang nagapakig-angot pa no sa kay Bombo Carla. So wala gihapon sang identity mga kabombo ining bangkay sang nga nasapuan dito sa sulod sang compound sa safe house sang Lopez family dito sa Purok Mahigugmaon, Florenceville, Barangay Pahanukoy, Bacolod City, kainasang agi. So nasapuan ining lalaki no nga wala na sang kabuhi kag nagahublas sa nasambit nga compound kaina. Amo na nagapanawagan ang station commander sang Bacolod Police Station 8 sa mga may himata dira bala nga may mga diferensya sa paminsaron kag wala nakapauli nga magpadulong sa ilang nga istasyon o kun sa Nalagon Funeral Homes agod i-identify ang bangkay. So 5'5" ang height sang lalaki, medyo itumon, kulot ang buhok kag yara sa 30 anyos ang pangidaron. 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Aran na sa biyang linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in.
Yes, Bombo Jai, no? Isa ang patay, isa binason sa naggaludang na vehicular accident sa Sitio Malas-Malas, Barangay Urong, Kabangkalan City, Negros Occidental. Taga duwa diri ka mga salakyan o kung na duwa diri ang involvado, Bombo Jai, nga sa nagluntad nga aksidente. So isa diri ang L300 nga van nga ginaman ni RG Cordero. RG Cordero, 42 years old, kag residente ini siya sa Jade Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Kagang isa diri ka na involbar nga vehicle, Bombo Jai, amo ini ang motorsiklo nga ginadala ni Marlo Delubio, kag 25 years old, kag residente ini siya sa Sitio Budyong, Barangay Urong, Kabangkalan City, Negros Occidental. Susunod kaya Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Bombo Jai, samtang ining L300 ang nagapadulong gikan sa Dumaguete City, padulong ini siya sa Valladolid, Bombo Jai, kag may karga ini siya nga swab samples nagikan sa Dumaguete sa nga nagbunggo ang tricycle apon ang motor nga ginadala ni Marlo Delubio, Bombo Jai, kay ini opposite ining ila sining kon opposite ini ang ila sining direction, kumbaga nagsugat anay ining duwa ka mga vehicle nga na involved, Bombo Jai. So ini ang single nga motor may gin-overtakean pa ini siya ug galing kay pag-overtake niya na dalahig niya ang way sang L3 nga van. So amo ini ang rason kung nagbunggo ining single nga motor sa L3 nga van, Bombo Jai, kag gintunaan sa nga kamatayon sining ni Marlo Delubio. So ini siya, Bombo Jai, nakaangkon sa sang pilas, no, sa iya sining nga lawas, kag ang internal nga pila sa iya kon may internal pa ini siya nga damage sa iya sining chest, Bombo Jai, kag may ari ini siya nga angkas naging kilala kay Jake Calais, 23 years old, residente ini siya sa Sitio Budyong, Barangay Urong, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bombo Jai. So ini on the spot gid ini ako napatay gid ini si Mark Delubio sa Lorenzo Zyco District Hospital sa ining iya sining backrider, Bombo Jai, ginadala diri sa Bacolod City, diri sa May Corazon, Loctin, Bombo Jai. So ang yung driver sang LT gindala ini sa police station sa Kabangkalan City. So gitapos nilang ang iya sining reglementary period, Bombo Jai, kiti sa unang taon, no, sa lagid ini sang single nga motor kay bangod ginag-overtake ini siya kang bangod man sa madasig nga padalagan, Bombo Jai. Pero ang driver sang L3, Bombo Jai, ang yes nga kumpanya i-shoulder ang kalasuhon sang backrider sa hospital, and then ang financial man para sa nagtaliwan, Bombo Jai. So Bombo Jai, pamatian nato ng pangayagi kan kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo. So, ang traffic accident ni ma'am na tabo sang November 1, 6:30 PM at Sitio Malas-Balas, Barangay Urong, Kabangkalan City. So, according sa aton nga traffic investigator, vehicle A, amo ni ang aton nga utility vehicle Mitsubishi L3 driven by RG Cordero, 42, resident of City Heights, Bacolod City, was accidentally bumped by a motorcycle driven by Delubio, 25 years old, and his backrider Jake Calais, resident of Sitio Budyong, Barangay Ulong. So, bali ni ma'am, naga-drive ini ang motorsiklo, nabungkuan niya ng aton nga L3 van, traveling from Dumaguete going to Valladolid. Karga ini niya ma'am ang mga swab specimens ang aton nga mga mga na-swab nga individual from Dumaguete. So upon reaching ini sa Sitio Malas-Balas National Highway, ginbungkuan ini sang motor nga gina-drive ni Marlon Delubio. So yes, sir. Ma'am. So sir, ini sir ang si Marlo Delubio nga ni sir di ini padulong, sir. Ano ini ang iyang way, sir?
So going ni siya ya na going pa Oriental. Balidra man lang sa residente sang Barangay Urong. So pakadto ini papuli kag inali lang ni nag-overtake sa isa man ka motor kag inilangguan niya ning sa opposite side niya nga nga nagadalagan man niya. So ang L3 ni ma'am amon ning aton nga driver din may duwa ini siya ka midtek nga kaupod. So amon ning specimen pakadalon tanin nila ini sa Valladolid sa Safeguard DNA Diagnostic Inc. Okay, kinadala sir ang swab samples. Yes ma'am, specimen swab. Okay, so sir, kamusta ang driver sa single nga motor? Kay siya gid ni sir ang nabungko sa L3? So naka-sustain ini sang injury ma'am sa iyang left side sang iyang leg. Sa iyang left leg, then according ni sa pagdala dito sa district hospital diri sa Kabangkalan, bali may may damage sang iyang internal sa iyang chest nga portion. Then ang iyang back rider sa may left man nga leg ini din transfer sa Corazon Locsin sa dira sa Bacolod. Batang aton nga driver dara na lang na patay sa district hospital diri sa Kabangkalan. Sir, mahubog ini ang driver sa single nga motor? So par hindi man hubog ma'am, but amo na siguro tamang kadasig ang iyang pagpadalagan. Then nga nag-overtake ini sa isa pa ka motor. Kag nag-overlap ni sa sa lane sa aton nga L3, kag dito na bump dito sa sa left portion man sang aton nga ulo sang aton nga L3. Okay, sige sir. So sa subong sir, kamusta sir? Ano ang pag-istoryahan na? So according ni sa aton nga investigator kag sa pag-istoryahan na ini sang mga both parties. So ang driver kag ang iyang kumpanya amo ning ma-shoulder sang funeral then expenses sa hospital sang aton nga isa pa ka biktima. So par wala man sila sang lapses kaya ra man sila sa ilang right lane ang driver. So kung pagkatanahon gid naton ang may salagid ay ning sa aton nga pag-imbestigar ang driver sang motor. So na naton ma'am is OP nga ang driver sang L3 gin-detain gidi sa aton nga station. Then nakagwa na ini sang kaginama mga 12 after serving is reglementary period of detention. Kailangan na ma-shoulder sang hospitalization then funeral sang napatay nga biktima. Bama Jai. Sibato ang payagi kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo regarding sa nagluntad nga vehicular accident sa area sang Kabangkalan City. Babajay samtangay isa naman isa ka sabing incident ang nagluntad sa sitio San Martin, Barangay Hacienda Fe, Escalante City, Negros Occidental, Babajay. Ang suspitsado diri kilala kay Randon Karanggit at large ini siya kag residente sa nasambit nga lugar Babajay kag ang biktima diri kilala kay Gerald Bolanon, 34 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar Babajay. Sa investigasyon sa mga kapulisan Babajay, so may reported ini sila nga nabaton nga mayara sang gidala sa isa ka hospital dira sa may area sang Escalante City nga biktima sa sabing insidente. So gisagila yung girespondihan ini sa mga kapulisan sa initial investigation ang mga alas 8 sa gabi Babajay. Ang biktima mayari ini siya sa drinking session o kung nagainom-inom ini siya kukod sa iya sini nga amigo Babajay nga si Moreto Labio. So sa ang suspect mayara man pag inom-inom man kaupod man ang iya sing amigo man nga si Jason Patigayon. So after sa pag inom-inom nila Babajay, ang biktima nagpauli na ini siya Babajay samtang nagalakat ini sa nakita niya ining suspetsado ko po si Jason Patigayon kag gaging komprontar ini siya sa regarding sa ila sining old grudge Babajay. So may mga arguments o may argumento ini sila nga duwa kag gaging kuha sa suspetsado ang iya sining sundang sa iya sining hawak
kag gimbuno ini nga biktima sa iya sini nga dughan Bombo Jay. So sa gilid gindala ang biktima sa Vicente Gusilo District Hospital kag ang suspesado matapos ang insidente nagapalagyo ini siya Bombo Jay. So patigyan sa gyapon ang pagpangita sa suspesado sa nagyuntad nga sabing incident Bombo Jay sa area sa Escalante City. So Bombo Jay, malinong no ang pagselebrar sa tigkalalag diri sa Negros Occidental Bombo Jay itungod nga may closure no from October 30 to November 2. So malinong ang pagpatigayon sa tigkalalag diri sa Negros Occidental. So nagapasalamat man ni si Police Lieutenant Abigail Donasco sa kapulisan sa ila sining effort. At the same time sa mga pumuluyo bangod nga nasunod gid no ang executive order nga ginapagwa ni Governor Bong Lacson nga igasirado ang mga sementeryo diri sa Negros Occidental Bombo Jay. So Bombo Jay, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. So far, ma'am, no, we're very much happy and glad na generally peaceful naman po ang evaluation po natin, ma'am, when it comes to our security, no, and peace and safety sa ating OSOS Day, and yun nga po, ng November 1 natin. Then, tigkalalag yun po, ma'am. With the help actually, ma'am, ng media po natin, we all know na with this information dissemination po na ginawa natin, even before it October 30 to November 1 occurred, is na-inform na po natin sila through nga po sa medium na po natin na ito, which is ang media, na bawal po silang pumasok sa mga dates po na nakasaad. So, with that information, ma'am, nalaman po nila na hindi po sila pwedeng pumasok. So, they did not even try, ma'am, to do it na pumasok pa sa sementeryo kasi alam nila yung EO21-47 ni Governor Lacson. So, yun no, sa ating mga kapulisan, congratulations for doing a job well done in safeguarding no our peace and order dito sa Negros PNP, Negros Occidental PNP, and we're very happy na we were able to follow the 30% no on October 25 to October 29, and wala pong makakapasok sa October 30 to November 2, and that is until November 4 pa po, Ma'am Carla, no. Papasok na po sila sa mga cemeteries, but provided na may 30% lang po. So, we're not done yet sa ating trabaho, no, sa tigkalalag. So, they still have to do their job sa ating mga kapulisan, and para din po sa ating mga bibisita, no, until today, hindi pa pwedeng pumasok. So, by tomorrow and November 3 and November 4 is pwede na po observing na meron pa tayong 30% na ano lang po, maximum capacity na pwedeng pumasok. So, Bombo Carla, wala paghihapon, buwas no sirado, paghihapon ng aton nga mga sementeryo kasi sa November 4, pagid makabalik o kung sara nga makaduaw, ining mga wala nakapadulong sa patio nga mga Negrosanon. So, Bombo Jay, pwede na ini sila liwat no, makabisita sa mga sementeryo starting tomorrow, Bombo Jay. Pero ang police visibility o kung ang police help desk ara sa gihapon hasta sa November 4 sa mga sementeryo, Bombo Jay. So, until November 2 lang ang closure sa nga sementeryo, Bombo Jay. So, Bombo Jay, may araban kita ginakwaan magpahayag, no, ang regarding nila sa mga bazaar, Bombo Jay, kung mga tiyangge, no, ay tungod nga malapit na ang holiday season sa diri sa aton, Bombo Jay. So, mayara isang statement, no, nga gikan kay PNP Chief, nga para sa ating siling mga owners sa bazaar sa mga tiyangge, Bombo Jay, nga ma-coordinate din sila sa kada LGU kung din sila mag-abutang sa ila siling bazaar para at least nga mabantayan man kaga aragid ang pag-observe sa minimum health protocol at the same time na ang pagbantay man sa mga kapulisan sa area, Bombo Jay. So ngayon naton man statement ininyo ang City Director sa Bacolod City sa iya at iputangan gid sa
personnel, no? Police personnel ang mga areas kung may mga areas nga mayara sa mga bazaar o kung na tiyangge bombagay kay especially diri sa syudad sa Bacolod madamo gi kita sa mga makita, no? Especially diri sa may tubang sa nga San Sebastian Cathedral makita diri nato na mga tiyangge mga bazaar diri bombagay ini, no? Pasiguro man sa mga kapulisan nga safe man ato sini nga mga kauturan nga pasiguro man nga nagasunod sa minimum health protocol kag ang police visibility bala bombojay, no? This coming holiday season, so pagabutangan gid, no, sa nga mga kapulisan kag iga secure ginila kay especially sa mga area nga kung kaisa dira nagapatigayon sang nagkalain yung mga illegal nga mga hilimon ang mga criminal bombajay. So bombajay tumatian nato napakaya gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. For aton yung kapulisan, no, Station 1, alin sa 2, Station 10, everyday may accomplishment sila, may preventions na sila at sa violations of COVID protocol, no. So, bisan din ka man, tapos whether sa bazaar ka o sa cementerio or what, ba't makita ka sa police na nag-violate isuan ka na ticket. Alam mo mula na mo sa aton police to enforce. Yes, hindi tayo may magkumpiyansa, no? Anyway, bisan ganado naman ang COVID expectation, but hindi kita na magkumpiyansa. Maintain na distancing, wearing a face mask, until nagigit nga magnubo, nagigit ang COVID. Yes, so all the private owners ng mga bazaars, no, you are the owner, so you are kamo masunod, kamo ang mag-implement sa mga COVID protocol, diba? But if your police makakita kami sa mga amuna, we can also issue citation tickets or apprehend those violators. Kung sa mga pumuluyo, no, iwasan man natin magtumpok-tumpok sa mga bazaar, sa mga cemetery, simbahan. Maintain lang yapon minimum health standards and public protocols para hindi ka malapnan sa COVID. Thereby, we will enjoy Christmas. Statement man ni PNP chief nga nag-direct ini siya sa tanan nga police units nga iga-sustain ang enhanced visibility and anti-crimes patrol sa mga areas. But sir nga may mga kung kaisa may ara dira nagatinir ang mga kriminal, sir. Yes, of course. Amo ginang primary duties and responsibilities ng kapulisan to ensure the safety and security of our constituents. So, kung diin nagatinumpok ang tao, yung mga highly populated areas, kinanglan gid ang presence ng police. Dilagi kami to ensure nga wala kami matabo sa aton nga mga pumulo. Sa mga simbahan, bugid tayo may mga simbang gabi na tapos ensure na limited lang siguro anay para maiwasan tang affectation ng COVID. So, mamajay mo to, no? Nga payagikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir regarding sa ila sininga police facility this coming holiday season kag sa pagbantay sa mga area kumayara sa may mga tiyangge o kon mga bazaar. So magluwas nga daan Bombo Carla sa pagmaintenar bala sang peace and order kag sa pagbantay man bala sa mga kriminal dugang pangadaan sa responsibilidad man sa aton mga kapulisan ining pagmaintenar man bala sa social distancing hindi bala maginutok ining mga tawo sa mga bazaar. Yes, amo gigani Bomboday, no, bisan pa nga nagadumbo makita naton nga nagadumbo na ang COVID case diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. So, hindi kita mag-kumpiyansa, no? Bisan pa nga fully vaccinated na kita, hindi kita mag-kumpiyansa, Bombojay. Pero ginaginggan nyo gid ang tanan, no? Nga pabakuna na, Bombojay. Kaya ingig akong mabakunahan kita, no? Against COVID-19, Bombojay. So, kamusta sa karon Bombo Carla ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? So far, Bombojay, nagkagainan na nagapulo panalithi gamay, no? Sa subong matawhay na ang mga tiyangge diri, sarado na ang mga malls alas 10 na, no? Gasugod na ang curfew hours sa syudad sa Bacolod, kaya iba diri may masaklatan pa kita nga lakat, no? Nagayngagaw naman ini sila nga magpauli sa ila sinitag sa tagsa mga panimalay, Bombojay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bombojay, mo inang report gikan sa patrol in si Bombo Carla Media Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo
gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balitang anatipon sang patrol. 14 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the
Bombo Radio Philippines. We